55 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Disyembre 22, 2022 sa Huwebes, 3 na lamang kadlaw kag Pasko na. Ini ang bombohanay sa udto kag ini si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Bago nga commanding officer sang Philippine Air Force isa ka Ilonggo. Aton man sini karon hibaloon ang traffic management adjustment nga patigayunon sang Public Safety Transportation and Management Office. Kay gina-expectar naton nga sa mga nabilin sini may nadlaw antes pa ang Pasko dinaguso gid ang mga tawo sa mga mayor nga dalanon. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon pag-revisit sa kontrata sa Double Dragon kag syudad sa Iloilo may kantanan sa Parola Wharf kinahanglan na gid man bala. Sa iban pa nga mga balita, Iloilo Police Provincial Office tikom ang bibig sa pagdismiss ang kaso sa Estancia Massacre. Kag ang Carles sa PNP hindi nila pwede ma-divulge ang mga tawo nga ginapasakaan sa kaso patok iya sa piracy sa sining pag-hold up sa general manager o kung sa sining pag-hold up sa supervisor rather sa JNT Express sa Banwaya sa Sara nga kung sa din napatay ang chief security. Ang impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio nga isa sa mga ginpasakan sa kaso or naulamid imbolbado among dismiss nga pulis nga nadakpan nga nag-hold up sa supervisor sa JNT Express sa Sara. Stand corrected ining natabo nga piracy sa Carles Nigale. Sa aton sining mga kabombo ining dismiss nga pulis. Sa aton sining mga kabombo nga nag-hold up sa supervisor sa JNT Express sa Sara, suspect man sa natabo nga piracy sa Carles sa diin patay ang chief security. Pero hindi ko na ma-divulge sa Carles sa PNP. Kay ang rason base kung mabalaan sa suspitsado nga ginpasakan sa kaso. Puwerte, no? Grabe sumong ang ideya sa aton sinimang kapulisan. Ang detalye sini panumalikan naton sa parehang pagpalayag sa Bombo haray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nabala, ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Kaya mag-smart. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, 22 ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. Sa ating Christmas countdown, 3 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headline, United Sugar Producers Federation of the Philippines iginit na tambak ang supply ng asukal sa Pilipinas at hindi kailangan ang pag-import. Pamumuhunan ng inaprubahan ng pondo ng Board of Investment tumaas ng 11%. Halos 30,000 mga outbound passengers na itala na sa ilang mga pantalan ayon huyan sa ulat ng Philippine Coast Guard bago pa man ang araw ng Pasko. Sa ating international news naman, itong Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagbigay ng mensahe ng pag-asa para sa Ukrainians na kanyang talumpati sa US Congress.
Sa balitang palakasan, Milwaukee Bucks nangunguna pa rin sa Eastern Conference standings ng National Basketball Association sa kabila ng pagkatalo nito sa Cavaliers at power forward na si Giannis Antetokounmpo nagpaula ng season high na 45 points. At ngayon sa ating mga detalye, mamamahagi ngayong araw ng kanyang pamasko sa mga indigenous people at street dwellers si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ay dyan sa Luneta o kaya naman Rizal Park sa lungsod ng Maynila at inaasahan na makakasama niya si First Lady Lisa Araneta Marcos at ilan pang cabinet officials sa gaganapin nga na aktibidad dyan sa Open Amphitheater sa Rizal Park. At dito mga kabombo, ayon sa Office of the Press Secretary, ang aktibidad na ito ay masusundan pa sa ilang lugar at yan ay ceremonial distribution ng food packs na inaasahan umano na tutularan din ng iba pang mga opisyal. Meron ding mga hygiene kits na ipinapamahagi, may gift packs at iba pa. Samantala, muli namang inanyayahan ng Pangulong Marcos ang publiko, lalo na yung mga taga Metro Manila na magsisimbang gabi dyan sa may area ng Malacanang para masilayan daw ang Christmas displays at matikman din ang kanilang libreng specialty na puto bongbong. Kapatayan ng mga ulat, United Sugar Producers at iba pang mga grupo ay iginigit ho na sapat, sumusobra pa nga yung bill supply ng asukal sa Pilipinas at walang pangangailangan para sa pag-angkat. May ulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis Bombolay, nanawagan ngayon itong grupo ng mga sugar farmers sa pamahalaan na mahigpit ay patupad itong suggested retail price sa mga pamilihan dahil na rin sa mataas pa ring presyo ng asukal sa merkado publiko. Ayon kay United Sugar Producers Federation of the Philippines President Manuel Lamata, kaya raw mataas itong presyo ngayon ng asukal sa merkado ay dahil pa rin sa hindi mahigpit na pagpapatupad ng suggested retail price. Anya, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan ay sinasamantala ng ilang negosyante itong ganitong season para itaas itong presyo ng asukal dahil kayang-kaya naman itong bilhin ng mga consumers. Kaya naman nagpasaklolo na raw ang grupo ni Lamata kay House Speaker Martin Romualdez para matulungan o matugunan itong naturang issue. Iginit ni Lamata na dapat ay nasa 70 hanggang 75 pesos lamang ang presyo ngayon ng asukal at hindi 80 hanggang 100 pesos. Ito ay dahil itong farm gate price ng asukal ay 60 pesos lamang. Pakinggan natin si United Sugar Producers Federation of the Philippines President Manuel Lamata. Ang problema dito po is not supply. We have a lot of supply. Ang problema dito po is the implementation of the SRP. Enforcement of government is what is lacking. Nagpanawagan ako po kay Congressman Romualdez, Speaker of the House. Kung pwede po, bigyan special power si Presidente to come up with a committee of enforcers para i-enforce by law. Ito mga gago na mga retailer na sobra-sobra angat nila ng presyo. Muling iginiita ni Lamata na sapat itong supply ng asukal dito sa bansa at hindi kailangang mag-import. Kasunod na rin ito ng direktiba ng Department of Agriculture na mag-angkat ng mahigit 64,000 metric tons ng refined sugar dahil sa mataas na inflation. At dahil na rin sa mataas na presyo ng asukal, ipinag-utos nga ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Department of Agriculture na gumawa ng hakbang para mapanatili itong presyo ng asukal sa merkado. Pero para kay Lamata, posibleng hindi raw na-inform itong si Pangulong Marcos ng maayos kaugnay rito at hindi rin aware dito sa tunay na sitwasyon sa ground o doon sa mga sakahan ng tubo na siyang ginagamit para makagawa ng asukal. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 5 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Isiniwalat ni Bureau of Corrections Officer in Charge, Gregorio Catapang Jr. na hindi bababa sa 300 million pesos ang ibinulsa umano ng suspendidong hepe ng Bureau of Corrections na si Gerald Bantag na isinasangkot sa hindi pa natatapos na mga proyekto para sa pagtatayo ng pagkukumpuni na rin ng mga selda sa naturang
pasilidad. Sinabi ni Katapang na ang gobyerno ay naglaan ng budget na nasa 900 million pesos para naman sa pagtatayo ng mga pasilidad na para sa bilangguan, maging sa bahagi ng Leyte, Davao, Palawan, bilang bahagi po yan ng plano ng decongestion ng Bureau of Corrections. At isa na napaglaanan ng budget ay para sa pagsasayos ng Correctional Institution for Women. Gayunman, sinabi niya na nasa 95% ang naging pagbabayad na para sa mga proyekto na ito, ngunit wala pang naisa sa katuparan at napakalit na porsyento ng nagagawa at hindi pa maaaring may turnover. Dahil dito, inihayag ni Katapang na magsasampa na sila ng reklamo sa mga susunod na araw at posibleng plunder, at ito ay non-bailable laban kay Bantag sa pagtatapos ng taon o unang bahagi po yan ng taong 2022-23. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na handa sila sa inaasang volume ng mga pasahero ngayong holiday season at inatasan na rin si CAAP Director General Captain Manuel Antonio Tamayo ang lahat ng area center managers nito na tiyaking kakayanin ng Passenger Terminal Buildings o PTB ang pagdagsa ng mga pasahero. Anya, dapat may sapat na upuan, baggage cart, operational escalators at malinis sa palikuran sa loob ng arrival at pre-departure areas ng mga paliparan. Dapat din anyang tiyakin na may sapat na ilaw para sa mga parking area at access roads sa loob ng airport. Nagsagawa na rin ng koordinasyon ang CAAP Security and Intelligence Service, PNP Aviation Security Group at Office for Transportation Security o OTS upang matiyak ang seguridad sa airport terminal sa buong bansa. Kuha muna tayo ng mga dagdag pang ulat. Yung mga nawawalang sabungero, mga kabombo, ay may tuturing daw na bayani sa pagtrato ng kanilang mga pamilya. Bakit kaya? Alamin ho natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Naniniwala ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero na maituturing bilang mga bayani sa bansa ang mga ito. Ipinahig ito ng ilang kaanak ng mga nawawalang biktima kasunod ng ginanap na pakikipagdialogo ng pulisya sa kanila hinggil sa naturang kaso. Ayon kay Charlene Lasco, kapatid ni Ricardo Lasco na isang master agent ng Isabong na dinukot din mismo sa kanilang tahanan sa Laguna, hindi lamang ang kanilang pamilya kundi pati na rin ang buong bansa ang apektado ng pagkawala ng mga biktima. Kung hindi kasi anya dahil sa pagkakawala ng mga ito ay hindi pa rin mapapatigil ang operasyon ng Isabong sa Pilipinas at hanggang sa ngayon anya ay mas maraming mga Pilipinong posibleng nalulung pa sa sugal na ito. Dagdag pa niya, bagamat halos magdadalawang taon na ang nakakalipas ay patuloy pa rin ang kanilang pag-asa at layuning makamit ang hustisya para sa kanilang mga nawawalang kaanak, ngunit kahit paano ay naghahanda na raw sila sa anumang posibleng matuklasan ng mga otoridad sa kalagayan at estado ng mga nasabing biktima. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Charlene Lasco, isa sa mga kaanak ng mga nawawalang biktima. The loss of John Lasco is a great impact to the family, not just to the family, to the whole world. Imagine, may tuturing natin bayani itong 35 na to kasi dahil sa kanila, napatigil tong online sabong na to. Kung hindi, marami pang nalululong ngayon. Hindi naman kami natatakot dun eh. Silang matakot, silang gumawa ng masama eh, di ba? Slowly, natatanggap namin, syempre, mahirap sa magulang namin yon kasi, at the end of the day, hanggang wala ka nakikitang body, wala pa rin. But we are hoping and praying for strength. Sana, whatever naman, ay matanggap namin. And we are moving on. Kung maaalala, kamakailan lang ay nagkaroon muli ng panibagong development ang pulisya hinggil sa naturang kaso na nagresulta naman sa pagkakasibak ng 5 pulis na umunoy dawit sa pagkawala ng isa sa mga biktimang may kaugnayan sa Isabong. Kaugnay nito ay inihayag din ng mga otoridad na posibleng mayroon pang mataas na police official ang dawit sa nasabing kaso na kasalukuyan na nilang iniimbestigahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Balita
balita, nagbigay ng malaking tulong ang renewable energy sa 11% taunang pagtalon sa mga inaprubahan ng pamumuhunan ng Board of Investments o BOI ngayong taong 2022 habang nilalayon nila ang 1 trilyong pisong halaga na pamumuhunan naman sa 2023. Ang datos na inilabas ng Department of Trade and Industry o DTI ay nagpapakita na ang approved investments ay tumaas sa humigit kumulang na 729 billion pesos ngayong taon mula sa 655 billion pesos noong 2021. Ang inaasahang paglagon ng trabaho ay humigit kumulang naman sa 454% hanggang sa 260,000 mula noong nakaraang taon, sa paligid ng 47,000. Dagdag pa dito, sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual na ang mga antas ng 2022 Board of Investments approval ay malinaw na nagpapahiwatig na sa kabila ng matagal na epekto ng pandemya, kasama ng pandaigdigang pagbaba ng mga pamumuhunan dahil sa digmaang Russia at Ukraine. Patuloy na may malakas na kumpiyansa para sa ekonomiya ng Pilipinas. Ipinaliwanag ni Department of Trade and Industry na ang mga proyekto na nakarehistro sa Board of Investments approval ay tumaas sa usapin ng kapital, ngunit ang mga ito ay hindi kinakailangang labor intensive. Gawa pa tayo ng mga dagdag na pag-uulat. Ito mga kabombo, yung drivers at operators ng mga hailing apps na gumagamit ho ng hailing apps, ano? At umaalma ho sila dun sa pagtaas ng fare commission na kinakaltas ng ilang kumpanya sa mga drivers. May kahilingan din ho sa mga mambabatas na magkaroon ng malinaw na patakaran hinggil ho dito. Alamin natin ang mga karagdagang update mula kay Bombo Annalise Soberano. Nagpasaklolo na nga sa mga mambabatas ang mga drivers and operators ng Transport Vehicle Services itong TNVS dahil nga sa biglang pagtaas ng kaltas ng Grab Philippines sa kanilang fare commission na lalong nagpapahirap sa mga drivers. Ayon kay Lavan TNBS President, umaaray na ang mga drivers at operators dahil sa mataas na kaltas na fare commission. Kaya imbes na madagdagan ang kita, nababawasan na ito. Panawagan ng mga drivers and operators ng TNBS, ibaba ng Grab ang kinaltas nilang komisyon. Inihayag ni De Leon na dahil sa itinaas na 2% na komisyon ng Grab sa kita ng mga TNVS drivers, may 12 hanggang 16 na oras nang nagmamaneho ang mga driver para lamang kumita sa kanilang pasada. Sinabi ni De Leon na silang mga operators ay nagbababa ng boundary lalo na at kapag tumaas ang presyo ng gasolina. Ito ay para may kikitain pa rin ang kanilang mga driver. Kaya panawagan ng mga ito sa mga mambabatas, dapat i-regulate ang mga ganitong issue. Sa kabilang dako, wala umanong alam ang Land Transportation Franchising Regulatory Board sa itinaas na 2% fare commission na kinaltas ng Grab sa mga TNVS drivers na nasa app ng naturang kumpanya. Ang itinaas na komisyon ng Grab na kinaltas sa kita ng TNVS drivers ay sinimulan ng kumpanya noong December 1 ngayong taon. Nilinaw naman ng LTFRB ang fare adjustment lamang ay pinayagan ng ahensya para sa mga pampasaherong sasakyan at ang 2% fare commission ng Grab sa kita ng TNVS drivers ay kasunduan lamang ng Grab sa kanilang mga partners. Sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Metro Manila Development, sinabi ng LTFRB na sila ang nagre-regulate ng fare metrics ng lahat ng pampasaherong sasakyan, ngunit ang 2% fare commission na kinukuha ng Grab sa kita ng TNVS drivers ay internal agreement. Kaugnay nito, nagalit si Congresswoman Franz Castro ng ACT Teachers Party List sa Grab dahil hindi nito ay maipaliwanag sa panel kung magkano ang mawawala sa kanilang kita kung hindi ikakaltas sa TNBS drivers ang 2% commission. Question din ni Castro kung bakit nagpadala ng representative ang Grab sa pagdinig sa Kongreso, gayong wala itong maipahayag na sagot sa kanilang mga tanong. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Laban TNBS President June De Leon. Ang amin pong kahilingan sana ay 10 hanggang 12% lamang ang maging komisyon para po kahit papano madagdagan po ang kita ng mga drivers po natin. Dahil po yung mga operators po natin, kami po mga operators nagbababa po ng aming mga boundary kapag tumataas po ng masyado ang gasolina.
para naman po matulungan ng mga driver. Pero ito pong transport network company, lalong-lalo na po itong Grab, hindi po man nila maibaba kahit papaano. At talagang yung mga drivers po natin bumabiyahe na ng 12 to 16 hours para lang po kumita. At alam nyo, kapag bumabiyahe po ng 12 to 16 hours ang ating mga driver, delikado po ito para sa mga pasahero at delikado rin po sa kalusugan ng mga drivers natin. At ngayon po, dahil delikado po ito sa kalusugan ng mga drivers natin, wala rin pong nakukuha na benepisyo man lang, yung mga health benefits man lang ang ating mga kasamahan na driver. Sana po. Yan ang pahayag ni Laban TNBS President June De Leon. Bombo Anili Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga pasaherong naitatala ng Philippine Coast Guard sa mga pantalan na uuwi sa kani-kanilang mga mahal sa buhay ngayong Pasko. Batay sa pinakahuling datos na inilabas ng kagawaran, ngayong araw ay umabot na sa halos 30,000 ang bilang ng mga outbound passengers habang pumalo naman sa 21,569 ang bilang ng mga inbound passengers na naitala nito sa mga paliparan. Ayon sa Philippine Coast Guard, bilang bahagi na rin ng pagtiyak sa seguridad na kaligtasan sa mga pantalan, ay ininspeksyon din nito ang nasa 225 vessels at 242 motorbangkas. Habang nasa 2,080 naman na mga tauhan din nito ang kanilang ipinakalat sa 15 district offices nito para magbantay. Kung maaalala, una nang sinabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na ipinakalat na sa buong bansa ang kabuang 25,000 na mga tauhan nito ngayong holiday season. Kasabay ng paglalagay sa lahat ng district stations at substations ng Philippine Coast Guard sa heightened alert ngayong Yuletide season mula December 15, 2022 na tatagal naman hanggang January 7, 2023. Sa karagdagan pang mga pag-uulat, nasa 94% na eligible population na nabakunahan ng Department of Health para ho sa taong 2022, itinuturing na isa ho sa kanilang mga accomplishment para sa kanilang ahensya. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Itinuturing ng Department of Health o DOH na naging matagumpay ang kanilang kampanya at pangangasiwa sa pagbabakuna ng COVID-19 sa bansa. Tinatayang nasa 94% na eligible population nationwide nang nabakunahan ngayong taon kung saan kumonti ang nagkaroon ng severe at critical infection. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na maraming naging accomplishments sa ahensya ngayong taon, ngunit pagbibigay din nito na pinaka-importante raw na marami nang na-administer ng COVID-19 sa buong kapuluan. Dagdag pa, ang 94% na nabakunahan na sa bansa ay nangangahulugan lamang na nababawasan na nagkakaroon ng COVID at naging protektado ang publiko sa paglaban sa virus. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Marami tayong naging accomplishments for this year, but unang-una na at napaka-importante, we were able to vaccinate almost 95% of our eligible population already. So pag tinignan natin, yung 94% na yan ay halos marami na, no? At saka naging protektado tayo. Pag tinignan natin, ang naging epekto niyan sa ating bansa, kumunti through the months yung mga nagkakaroon ng severe at critical na infeksyon at saka kumunti through the months yung mga nauospital dahil sa COVID-19.
And that is because we were able to vaccinate this much of our population. Yan ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sinabi rin ng Department of Health na nilalayo nitong makabili ng bivalent vaccines laban sa COVID-19 at gawin itong accessible sa publiko sa unang quarter ng 2023. Ang mga bivalent vaccine ay isang uri ng bakuna na nagtatarget ng mga particular na variant ng COVID-19 tulad ng mas transmissible Omicron. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, tinanggihan ng Sandigan Bayan ang inihaing motion for reconsideration ng dalawang opisyal ng National Agribusiness Corporation o NABCOR matapos makulangan ang mga mahistrado sa merito ng kanilang argumento. Sa 12 pahina ng resolusyon na inilabas noong December 19, 2022, ibinasura ng Anti-Graft Court ang magkakahiwalay na apela na inihain ni dating NABCOR Human Resources Manager na si Encarnita Cristina Monzon at General Services Unit Head na si Romulo Relevo. Ang desisyon ay sinulat ni Associate Justice Ronald Moreno na sinang-ayunan naman ni Presiding Justice Amparo Cabutahe-Tang at ang Associate Justice Bernelito Fernandez, at dito ay napatunayang guilty sa kinakaharap na kasong graft at malversation ang dalawang dating kawani ng NABCOR. Ayon sa Sandigan Bayan, walang iprinesenta na matibay na argumento ang dalawa sa kanilang mga apela at ang mga isyong inilabas nila ay ikinokonsidera ng korte sa desisyon nitong Setyembre 2022 na naghatol sa kanila na guilty beyond reasonable doubt. Nagugat ang kaso ni Munsod at Relevo sa paglustay umano ng 4.85 million pesos na halaga ng Priority Development Assistance Fund na nang yumaong Eastern Samar representative na si Teodulo Doloy Coquilla. Illegal umanong inilipat ang pondo ng PDAF mula sa NABCOR papunta sa non-government Gabay Maysa Development Foundation Incorporated gamit ang mga pekeng acceptance at delivery reports, project proposal at iba pang mga dokumento. Samantala, kumambyo naman ang Department of Labor and Employment o DOLE na magkomento kung may inaasahan pang wage hike para sa susunod na taon. Paliwanag ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na sa kasalukuyan ay nagsasagawa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng kanilang hiwalay na pag-aaral kung magpapatupad pa ng taas sahod o hindi na. Isa ito sa mga nakatakdang pagdinig ng nasabing lupon sa National Capital Region sa nakabinbin pa ho na wage petition noong nakalipas na linggo. Inaasahan na maglalabas naman ng abiso hinggil dyan ang naturang tanggapan dahil pa rin sa pangangailangan at sa kahilingan na rin ng iba't ibang sektor. Una nga rito, ngayong taon, nasa 16 na Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang nakapag-issue na ng wage order na nagagawad sa minimum wage earners ng pay hike na pumapalo ng 30 hanggang 110 habang nasa 500 hanggang 2,500 na salary adjustment para naman sa domestic helpers sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. Dako muna tayo dyan sa Central Visayas. May mga ulat ho ang Department of Tourism ukol doon sa kanilang mga ginagawa ay hinggil pa rin sa pinalalakas na turismo. May groundbreaking ceremony. Alamin natin ang update mula sa Star FM Cebu. Umani ngayon ang papuri si Department of Tourism or DOT Secretary Cristina Frasco mula sa mga opisyal sa lalawigan ng Cebu sa kanyang matagumpay na pagbukas ng hindi bababa sa 10 Tourist Rest Areas or TRA na magbibigay ng malaking pagbabago sa ating mga turista na maglilibot sa buong Pilipinas. Nitong linggo lang nang nagkaroon ng groundbreaking ceremony at Memorandum of Agreement signing sa dalawang TRA na ilalagay sa timog na bahagi ng Cebu, particular sa Carcar City at Moalboal. Sa kasalukuyan, kabuoang 9 na rest areas na ang nag-groundbreak ng DOT kung saan 4 dito ay sa Cebu. Inihayag ni Secretary Frasco na malaki ang pakinabang ng mga pasilidad na ito upang mapahusay ang turismo at mabigyan ang mga turista hindi lamang ng kasiyahan pagdating sa destinasyon kundi pati na rin ng komportable at maginhawang paglalakbay. Matatandaan na unang nagkaroon ng groundbreaking para sa TRA ay isinagawa din dito sa Cebu. Sa pagtatatag ng TRA, inaasahan namang mas mapalago pa ang industriya ng turismo hindi lang ng Cebu kundi maging sa ibang bahagi
bahagi ng bansa. And of course, we're very, very thankful to Governor Gwen Garcia for always leading the way to show the rest of the Philippines that tourism really can be the key to revitalizing our economy. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Sa ating international news, nagbigay ng mensahe ng pag-asa sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky para sa Ukrainians sa kanyang talumpati sa Kongreso. Ayon kay Zelensky, ginamit na umano ng lahat ng Russia laban sa lungsod ng Ukraine gaya ng Bakhmut, ngunit hindi sumuko ang Ukraine. Anya, kumukuha ng halos 70,000 na mga katao araw-araw at gabi ang Russia, ngunit nananatiling nakatayo pa din ang Bakhmut. Noong nakaraang taon, 70,000 na mga katao ang naninirahan sa Bakhmut, pero ngayon ay iilang sibilyan na lamang umano ang nananatili. Sinabi rin ni Zelensky na ilang beses na umanong nakipagsapalaran ang Donbas na mabangis na labanan kontra Russia at bawat pulgada ng lupa na iyon ay nababad sa dugo, pero ang Ukrainian Donbas ay nakatayo pa rin. Inamin rin ni Zelensky na bagamat lamang umano ang Russia sa mga bala, missiles at eroplano kaysa sa Ukraine, hindi pa rin daw nagpatinag ang defense forces ng Ukraine. Samantala, bilang pasasalamat sa mga ipinadalang sandata ng United States, nagpakita si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng Ukrainian flag na nilagdaan ng mga sundalo ng Ukraine. Matapos naman ito, ay pinaulanan si Zelensky ng masigabong palakpakan at nakatanggap ng standing ovation. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang latest sa National Basketball Association kung ano ang mga kabang-abang pang laban sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Napanatili ng Milwaukee Bucks ang pamamayagpag nito sa Eastern Conference standings ng National Basketball Association sa kabila ng pagkatalo nito sa katatapos pa lamang na laban kontra sa Cleveland Cavaliers ngayong araw sa score na 106-114. Umiscore ang shooting guard player ng Cleveland na si Donovan Mitchell ng kabuuang 36 points, 4 rebounds at 6 assists na naging dahilan ng kanilang pagkapanalo. Hindi naman umubra ang season-high 45 points ng Bucks superstar na si Giannis Antetokounmpo upang mailigtas ang kanyang team na maitala ang ika-9 na pagkatalo. Sa unang quarter pa lamang ng laban ay nagpakitang gilas kaagad ang Cavaliers dahilan upang manguna sila sa una at pangalawang quarter ng game habang bumawi naman ang kupunan ng Bucks sa ikatlong quarter. Panandalian lang ang swerte ng Bucks dahil bumawi rin kaagad ang determinadong Cleveland sa ika-4 na parte ng laro. Nagambag rin si Darius Garland ng 23 points at Jarrett Allen ng 19 points para sa Cavaliers na natalo sa kanilang unang dalawang laro laban sa nangungunang kupunan sa Eastern Conference ngayong season. Sinubukang humabol ng Bucks sa huling minuto ng laro ngunit sawi pa rin nilang makamit ang matamis na pagkapanalo. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Alamin natin mga kabombo ang latest sa entertainment world sa Hollywood at sa local. Alamin natin sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, umapila ang Hollywood film producer na si Harvey Weinstein sa bagong hatol ng korte ng kasong rape na maaaring magkulong sa kanya ng hanggang 18 years sa bilangguan. Ang 70-year-old na si Harvey ay napatunayan nagkasala dahil sa mga report ng pangbabastos sa ilang kababaihan at ginamit umano nito ang kanyang impluensya upang maakit ang kanyang biktima. Na-clear man siya sa isa pang kaso, idiniklara naman ng isang mistrial laban sa 3 pang kababaihan. Samantala, nawala ng boses ang Filipino singer na si Chito Miranda bago ang huling minutong gig ng parokya ni Edgar. Ayon sa singer, iyon na daw ang kanyang worst nightmare bilang bukalista. Struggle din naman sa set pero laking saya niya dahil sa mga fans na nag-boost para maibigay niya ang kanyang best sa kanyang performance. Matatandaan na isa sa pinakamaalamat na OPM rock bands ang parokya ni Edgar at nakilala sa mga kantang Your Song, Pangarap Lang Kita, Harana at marami pang iba. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Christmas in the air,
can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa Lebanon, 35% sa kanilang populasyon ay mga Kristiyano. Ang mga Kristiyanong ito ay nagtatayo ng eksena sa sabsaban na kanilang mga tahanan na tinatawag na Nativity Crib. Ang Nativity Crib ay mas sikat kaysa sa mga Christmas tree. Kapag bumibisita ang mga tao sa bawat mga bahay sa panahon ng Pasko, ang mga sugared almond ay kadalasang kinakain kasama ng isang tasa ng kape. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 3 araw na lamang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alas 12, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa aton sining nagapadayon karon nga 1-2 panalo part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-balin pa premyo na, may cash siyahan pa. 6 million pesos nationwide ang kabugusan sininga iga palagtag sininga premyo kag sa palabuton sininga grand draw Enero 21 tuig 2023 1 milyon ka pesos ang nagahulat nga premyo para sa aton siniiya nga mangin panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Sa aton sini mga kabombo, ano pang ginahulat mo? Maghimo lang sang madamo sininga entries para dako man imo tsansa nga daog sa aton sining mga kabombo sa tagsa katag adlaw. Mayara kita sa nga 3 siniiya ka daily draw winners. Ang daily draw winners naton magabaton sa nga 1,000 ka pesos nga balor sang premyo nga ginabugusan sang 500 pesos ka cash, 500 pesos karon nga balor sang gift pack nga nasulod sa Orocan nga palde. Paano kamo makapasakop? Bombo Cham, ano ang dapat sininamon nga himuon? Tuman gid lamang kahapos sa aton siniya nga mga kabombo. Kay man, matipon ka malang sang mga produkto nga masami naton sa tagsa kadlaw ginagamit kag sarang nga mabakal sa aton siniya nga mga sari-sari stores, grocery stores o kon mga supermarket, no? Diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo, no? Tipuna lang dira ang imo sinikaron iya nga mga proof of purchase katulad gid lamang sang Ladies Choice Mayonnaise. Ladies Choice Mayonnaise, mak-reunion na with my one and only love, Ladies Choice Mayonnaise. Hindi ka na sini mabudlayan ngaman kay ti sa tagsa sini kahandaanay or tagsa sini iya ka Disyembre, no, mabakal ang Ladies Choice Mayonnaise. Bangod gati ginagamit naton ini sa paghimo karon sang mga salad katulad ng lamang sang paborito sang tanan ining macaroni salad. O kon pwede man gani sandwich spread. Di kon may ara kasi ni sarang naninimo nga mangina proof of purchase ini sandwich spread, no, butang mo na karon iya sa tinapay, anong kulang? Kape. Kag kun mga kape ka na malang, wala na sang iban sini nga kape, Nescafe na. Bango na with Nescafe. Bisan ano lang ka bisan duha, no, or duha. Bisan ano lang sini iyang empty sachet, duha ka bilog, no, sang Nescafe Creamy White 29 grams, o kon Nescafe Original 26 grams, o kon Nescafe Creamy Latte 25.5 or 27.5 grams. Isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, o kon Nescafe Original Twin Pack, o kon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Tatlo ka Nescafe Empty Stick o compact sang Nescafe Classic 2 grams. Sarang na ina nga mangina proof of purchase. Subong sako ang Christmas party para nga mabuligan nimo nga mangin manami ang pangabuhi sang imo sining isig ka pareho o kon co-employee nimo regaluwi siya sang Orocan products, mga organizer, mabakod sining Orocan products sini nga kabo, labador, balde. No, sa pagbakali mo sa Orocan products sa aton sini makabombo may makita ikaw dira sticker o kun coupon nga nag-angkon sa tanan nga bombo promo title sarang na ina nga mangin proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Speaking sa Christmas party, hindi gid madula ang manamit sini kag saburuso nga handaan ay
nga ginagamitan sa Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti sarap asim. Now, sa aton sinikaron niya mga kabombo, isa ka empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar, isa na ka proof of purchase. Regaluhi sang memorable siniiyang regalo ang imo siniiyang special someone, loved one, ukon nanay, tatay, sining Disyembre, pinaagi sa pagbakal sang aritos, pulseras, relo, kulintas, kag iban pa. Now, sa aton sining mga kabumbo, sing dira abi sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa tagsa ka isa kagatos kapag bakalo kon pagprenda sang item, may isa na ikaw kakupon. Subong panyempo, nagabaylo-baylo ang klima. No, maulan, mainit, gani dapat pabakuro naton ang aton sining immune system. Ano ang pamaagi bombotsam sa pagpabakod sa immune system? Mag-inom sang food supplement. Food supplement sa aton sining mga kabombo, panyawan basta said marketing tatak magaling. Isa ka empty blister pad ukon banig, isang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule ukon panyawan baraba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka entry. Ihulog ini kay buwas gadlaw, libuto na sang patrol ang mga entries naton sa out of town sa mga kamanuhanan. Dina sa mga drop box sa centers gagin na pangaplastar sa Bombo Radio. Kung hindi ikaw kay hingagaw, by tomorrow sa Sabado, tubtob 12 sa udto ang deadline sa paghulog sa inyong sinima entries para sa week number 5. 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 sa aton sining pagpanumbalik kag panwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ginapabugal karon sang mga pasinhon bangod man ang ila sining kasimanwa nga si Major General Pareño, no, ginhingadlan bilang paribag-o sini nga chief sang Philippine Air Force. Dugang sini may impormasyon tuhoy sa kay Major General Pareño, balikan naton pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum oras. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country.
Basta Radio Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang 50 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 12 balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Nag-standby na karon si Mayor Steven Palmares sa Pasay City, no? Ibaloon naton ang dugang sinumay impormasyon na tuhoy karon sa panibag-o niya nga chief sang Philippine Air Force. Mayor Steven, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo anay sa udto. Mayong hapon, sir. Mayong hapon na Bombo Cham, kag mayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati kag nagasunod sa programa mo. Malipayon ginsubong ang mga pasinhon kay isa sa inyo sining mga kasimanwa, imo man sining tukayo si Major General Stephen Palumado Pareño ang ginhingadlan ni President BBM bilang panibag-o sini iyang Philippine Air Force Chief, Mayor Stephen. Tama Bombo Cham na nalipay gid kag bugal gid sa Pumuluyo ka syudad ka Pasig nga yabag-o do karon nga Commanding General ka Philippine Air Force, isa ka pasinon sa persona ni General Stephen Pareño, Bombo Cham. Ang mga Pareño, particularmente, ang mga pamilya sini taga Pasig gidya, Mayor Stephen? Tama, no? Yan nanay na Palumado, kag diagid sa syudad ka Pasig, kag mga Pareño, diyaman sa syudad ka Pasig. In fact, si General Pareño, sa akon kada nga pagkamaan, diyaman naggraduar sa Pasig National, sa Iloilo, no? Pero pasinhon gid siya sa Central Philippine University siya nag-graduate ka ng high school kag nagsulod doon sa Philippine Military Academy kag member siya ka class PME class 1991. Pero diya gid sa siyudad ka Pasig naghanggod si General Pareño, Bombo Cham. May mga mambalaton may mga personal conversation ka man sini sa iya before pa man siya nga hingadlan as the Commanding General sa Philippine Air Force, or from time to time naga-istoryanay makamusad to, Mayor Stephen? Yes, Bombo Cham, sa madumduman ko niya bata na nagkapistahan King Madia sa siyudad ka Pasig ay tungod nga pag sulod na doon sa military, usually sa Metro Manila siya na-assign, pero nag-uli man diya from time to time ay yaan ang asawa taga barangay Hines Viejo man ka siyudad ka Pasig kag tana taga barangay Poblasyon Ilaya diya sa siyudad man ka Pasig. So from time to time nag-uli siya diya sa Pasig kung may tiyempo kag makabakasyon man Bombo Cham. Mayor, mga ilang kusang jutay sining backgrounder bala. Anong pagkakilala mo kay Major General Palumado, Pareño rather? Well, sa pagkakilala ko kanati, determinado nga isa ka military man. Kag, of course, nakagraduar man sa Philippine Military Academy. Kag, happily married siya, do may duwa ka bata. Kag, mayad nga tao man na Bombo Cham. Kag, nagabulig man diya sa siyudad ka Pasig kung may mga buruligan. Kag, nagatao man sa tiyempo na kung may mga okasyon diya sa siyudad ka Pasig, partikular kung magtesta, nag-uli man sanda diya sa siyudad ka Pasig, Bombo Cham. Bala naton ngati nagakalipay man karon ng mga pasinhon ngati kasi manuan yung gidiya ang chief karon, no, kung bago nga commanding officer sa Philippine Air Force. By the way, Mayor, i-grab ko na lang opportunity nga makapamangkot man sa imo kag makapangamusta. Kumusta na dira, Mayor, kay kagapon ang traffic dira sa syudad do mapropinot gid so far, kumusta subong? Sa do karon kahapon do halos 2-3 kadlaw, grabe ang traffic diya tungod nga nagaobra kita katulay naton nya may naton nga tulay diya sa Tubang City Mall sa Poblasyon Ilawod kag ginsira naton nya trapiko sa main nga National Highway, nagre-routing kita para mabutang ka kontraktor yanda nga girder, no. Kag hopefully in due time matapos lunday ang tulay para maging masulhay kag matalunsay doon ya pag-agi ka mga passers-by naton halin sa Iloilo padto sa Capiz and Rojas Calibo kag vice versa, no. Gamay lang gid nga tempo siguro Bombo Cham kag mangin matawhay doon ya aton nga trapiko man diya siyudad sa Pasig. Plus of course nadugangan lang gid traffic pagili kahapon tungod nga Disyembre do karon ya tanan masako kag may mga okasyon kita sa siyudad sa Pasig, particular ya aton nga Christmas celebration sa
sa aton nga public plaza, may mga food festival kita, may mga paragwaon kita. So nagadugang pagid ya volume katawo kag mga sarakyan nga naga-adto diya sa siyudad Kapasi, Bombochan. Ining taytay, ano ganining tawag sa taytay dira, Mayor, nga ginakayo? Tawag namon kadali Halaor Bridge, no? Ya main bridge gid nato, no? Halaor Bridge dali tawag. Ya main bridge gid naton sa atubang ka City Mall, no? Makita daya ka mga pumuluyo nato na amo daya ya ginagyan kahalos tanan. No? That's why nga do karon by next year ginatinguan naton nga ya aton nga bypass road project, no? Diya sa Piak. Kung makita na ka mga pumuluyo naton diya sa right side kung abot ikaw halin sa siyudad kay Iloilo, pag kaprobinsya kay Iloilo, pag sulod mo pa lang sa Pasig, may bypass road kita ang ginaubra. Amo daya ya makabulig, buhin, kabugat sa trapiko naton diya sa siyudad Kapasi. Kagakuon ko man Bombochan, matungod nga siguro sa kadurohon dugid man ka tao diya sa siyudad Kapasi, ya volume kasarakyan nagduro dugid kada hapon. Alin alas 3 sa alas 6 sa ako naga-traffic ton kita diya sa may crossing ka F. Palmares kaga sa Simeon Aguilar Street, Bombochan. Kung hindi magilang tuman kay importante gid Mayor ang kantuan, much better siguro ngati mapaiway lang anay sila sa paglakat or paggamit man sa ilang siling sasakyan, makabulig-bulig pa sa pag decongest sa pagpugos sa traffic dira. Tama Bombochan, no? Kag ako ginatinguan gid sa aton nga traffic management unit kag bilog nga persa naton ka kapulisan nga mapaganagan nga traffic, no? But as of now, daw okay duman sa karon gari nga muna kon hapon nagapugok gid sa traffic, no? So timely lang daya dason nga tuig kon ma-open naton nga bypass road naton. Baka pa siguro ako mangin mataway doon nga trapiko naton diya sa siyudad Kapasi, Bombochan. Mga sano matapos na ang pag-launch ng girder, Mayor? Actually, manong tapos doon sanday doon nabilin na isa-duwa lang kaspan. Gamay dugid lang, no? Patawag naman niya kontraktor nga kinahanglan in due time matapos doon ang daya pag butang ka girder para nga hindi doon magsakripisyo yaton nga mga pumuluyo, Bombochan. Alright, sige. Mayor, thank you so much sa tiyempo nga ginhatag diri sa Bombo Radio. Maayong hapon gid. Salamat gid Bombochan kag salamat sa Bombo Radio sa tiyempo. Merry Christmas and Happy New Year sa tanan-tanan. Mayong hapon, Bombochan. Diri wavit si Mayor Steven Palmares sang Pasig City. So ginakalipay kag ginapabugal gid sang mga pasinhon karon si Major General Stephen Palomado Pareño bilang panibag-o sa Commanding General sang Philippine Air Force. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, determinado kag mabuot sini nga tawo ang pagkakilala sa alkalde sa panibag-o sini iya nga commanding officer sang Philippine Air Force. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, di ano gini ang born and raised, no? Sa Pasig City gid. Kag speaking naman sa Pasig City, ti ang problema sa traffic dira, nagapangayo sang pag-insyende si Mayor Stephen Palmares. But as of this time, kuno medyo naga-naga naman pagpugok sa dalagan sa trapiko dira. During rush hour, ti maburubat siya gin man pagpugok sa trapiko. Pero patawag na ni Mayor Palmares ang kontraktor sini sang Halaor Bridge nga hikuton ini sa labing madali nga panahon para nga mahagan-hagan na pagpugok sa nga dalagan sa trapiko kay ining Halaor Bridge among ining mayor nga ginagyan dira sa aton siniya nga mga nagabiyahero from Iloilo City or from province padulong iya karon sa syudad sa sa syudad sa Pasig, padulong naman iya sa probinsya sa Capiz. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang oras naton 58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabumbo sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Isa man sa mga naghahatag sang bugal kag nagadugang sang bulawan nga medalya sa bago gilamang nagtakop nga batang Pinoy dito sa may Ilocos Region sa Vigan ang representative sang syudad sang Iloilo sabay niya sang
dance sport competition. Sa aton sinimatag palamati, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga kung mag-istorya kita kag dance sport ang aton siniya nga paghahambalan, naga-excel man diri ang mga Ilonggo. Naga-excel ang mga Ilonggo, hindi lamang ang mga hamtong na kundi pati ang mga lamharon. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo sa linya naton sa Sinimatinion, no? Ang bugal man sa nga taga-syudad sa nga Iloilo sa aton sinimatag palamati, gold medalist sa bago gilamang nagtakop nga batang Pinoy. Sa aton sinikaron iya nga pangalagad, no? Leong ko Bombo Chris ang pangalan, Leong ko. Sa linya naton via Zoom live nga mangin nakaupo naton si coach si Maxine Don Lauron Ortega kag si coach Miss Mary Rose De La Rama. Good afternoon, live kamo sa Bomboanay sa Udto. Kaupo ninyo si Bombo Cham. Good afternoon. Alright. Mamangkot ako kay sa anay sa gold medalist naton. Congratulations gid kag kumusta ang feeling ngati ginrepresent nimong syudad sa Iloilo sa batang Pinoy. Nag-compete ikaw sa iban sining mga local government unit doon? Yes. Kamusta ang feeling karon nga nagdaog ikaw sang gold kag ginrepresent nimong syudad sa Iloilo? Happy. I'm feeling happy. I'm Very proud. Ano si English speaking ikaw doon? Yes po. Yes po. Okay. So, yung ko please open my baul and then you get my English words there. So how are you feeling that you represented the city of Iloilo in the Batang Pinoy, Maxine? I'm feeling honored. And I'm happy that I won a lot of gold and more. By the way, how many gold medals did you won in the Batang Pinoy, Maxine? Just one. Just one? How about silver and bronze? Did you also? Okay. So you won gold. All right. In what category in dance sport did you won gold? Solo. Solo. Solo Okay. jujitsu. Latin, what do you call that, coach? Latin? Anong? In American, sir. Latin American. Okay. All right. From where school are you from, Maxine? I'm from St. Robert's International Academy. St. Robert's International Academy. What grade are you now? Grade 4. Grade 4. Okay. All right. Sige. Sa kay coach naman ako mamangkot. Coach, na kay Cindy, kaya coach sa Ilonggo, no? Yes, sir. Kay, one bar na lang bilin sa English ko eh. Anyway, coach, bilang coach ni Maxine, anong imo siniiya nga nabatyagan samtang nga execute ini siya, samtang yara na siya sa intablado abi nga himo sang iya karon nga mga dance steps dira. Anong pamatyagan sang isa ka coach kag eventually naka-gold ang imo sining ginatudloan? Very proud para sa iya kag tanan nga hard work and mga kakapuyan kag ugtasanay namon at least di ba do may kami bala may outcome nga namin. So sa iya nga ni very gini nga bata dedicated kay gusto gid na mag-exam. Actually batang Pinoy nagdugang sa iya sang opportunity bala to show ang iya skill. Kaya actually kami nag-compete naman kami national competition muna doon naghatag sa pilit siya bala nga magporsigido pag siya bala nga mag-compete sa lain nga competition kag actually
we are honored, mga gitagaan kami privilege nga mag-compete sa Batang Pinoy. So happy kita sa coach. Alright. Coach, mga pila edad ni Maxine sa nag-umpisa sa dance sport? Actually, nag-umpisa sa 6 years old siya. 6 years old. Dayon, nauntat siya for how many years? Dayon, nagbalik siya sa akon last 2021. And sa 2021, yan wala na siya, pero every day, yun siya ga-practice, hindi siya ako maggusto mag-absent. During pandemic time, though medyo halog-halog na to ang pandemic, nagbalik siya sa amon, diri sa studio, nag-enroll siya liwat, kag nagsigi-sigi. That's that time, do mga year only 5 months. 5 months, guro nga, sige, amon practice. Gin-try ko siya join online. Ang first join namon, di siya namin. Kay first eliminate, nagig kami dayon. Pero at the second time, maski na mo to, siyempre as a coach, di na-encourage ko man siya balang, sige lang Max, that's normal kay first time. Asa nga nagsigi-sige na kami bala. Dayon, sige, sa nga mo to nga time, online lang nga competition, tanan-tanan. At the second time niya, dito siya nag-gold na online. Dayon, ang next yun naman, sige-sige ko siya pa-join, nag-excel siya, sa nga naglabot kami, ang biggest niya nga achievement pag-gay. Datong nag-join kami sing last October sa Manila. That is TDSF, that is national competition sa Manila, ginheld sa Philippine Sports Arena, and she won first place also. Pero 4 golds at ako yan. Is it 4 golds? Yeah, 4 golds by its category, and also 1 major category nga nagdaog siya as champion. And lastly, this November sa Bacolod, we joined man, and same case with the Manila competition, she won also another 4 gold, and nag-join siya partnering second place for partnering juvenile, and the lastly, this one, the Batang Pinoy. Alright. Sa kay Don, why did you choose dance sports? There's so many kind of sports such as volleyball, lawn tennis, and other kinds of stuff. Why dance sports? Because dancing is my passion. Dance sport, or shall I say, dancing is your passion? She can express well through dancing. Okay. So, you started dancing 6 years old. And then, at the age of 10, you have a lot of gold medals. What are your plans after this? After the Batang Pinoy, what are your plans, Maxine? What's your plan? I want to join more competition, and I want to practice more also. How do you manage your school, your lessons, while practicing your passion, the dance sports? I mean, how do you manage that? What do you do after school? To finish my books. I practice after school, and I practice up to like 8 or 6. 6 hours a day? 4 hours, yes. Okay. So, during the pandemic, what was your activities? Because there was a combination of the learning in the school, you know, just like you have to answer your ganing tawag na, Bumbo Krisa, sa mga ganing tawag na, coach, Module. o mga module bala. So you have a lot of time to practice dancing. So what are the challenges during the pandemic, Maxine? What are your challenges?
Is it okay to finish? Yes. Is it okay to? No, yes, sir. Actually, during the time, I can speak for Yes, go ahead, Coach. During that time, sir, during pandemic time, it's their online classes. They having online classes. So when it's online classes, they only have morning class. Then in the afternoon, they go to the studio here in our studio to practice. And for that, actually, you're a little, nag-struggle man siya for the first time. Pero siguro sa dalayon, bala, sir, na doon na yan, na-absorb na bala sang lawas ng may class and then may practice, na-manage naman na so far until now kag kung may mga exam and all, to make sure man nga give time siya for her study. Kay actually, I'm not that strict man for her. Kung may mga exam siya and may classes siya, I give her time. Kaya nga mo, na-practice man, galas only 2 to 4 hours to 6 hours na kung may mga competition. So, so far, kaya yaman again, nag-excel man sa school and also sa iyang curricular activities. Okay. Sige. Maxine, good luck to you and Coach. Congratulations to the both of you for winning gold sa Batang Pinoy. Good afternoon. Thank you so much for giving us time here sa Bombo Radio. Thank you. Thank you. There you have it, si Maxine and Coach Rose. No? Sang muni silang nagdaog sa tawag siya Batang Pinoy. Oh. Wag yun naghutik sa akon si Bombo Angel nga bubutsam. English speaking na ha. Oh, kinanglan da temprano mo pa ibuksan da ang imo sining baol. Oh. Galibog gani ang ulo ko bubukres mo. Sang nagay in English na ko na insindihan ko ni Maxine o kun ako lang yana kay kun duwa lang kami ni Coach sa nagay insindihan. Pero hindi mahuluyaon nga bata si Maxine Abe. Ambal man sang iya sining nga coach pero ti amo na kaysa dance sport gidaan. Unlike sa iban siniya nga sport katulad na bisang volleyball, basketball, team na mo. No, may ara man mga individual nga sports such as lawn tennis, chess, badminton, no? Kadamo pa sang gymnastics, no? Kadamo pa sang mga individual event bala. But sa bahin sang dance sport, no? Kung mag-perform ikaw dira kag judge or gina-rate ikaw individually, kay tinandan tayo nga daan nga kung maghambag ka dance sport, may partner ka na bumbumel mo. Pero ti iyaya, single or individual lang siya. Latin American ang iya siningagin perform. Sa aton sini karon iya makabumbo, so hindi basta-basta kag ang preparation. Why niya ginakuha lang ang mga isak bulan, 2 bulan, malawig ang preparation. Nabatian nyo man ito kaginang hambagan ni Coach nga may mga ups and downs man si Maxine, no? Sa dance sport competition nga kung sa diin nagaka-eliminate siya but the following tournament, no? The following event kuha niya ang gold, no? As a matter of fact, kapila siya magsunod-sunod kuha man sang gold. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga naga-excel sa bisan ano man iyang sport. Sa mga kabataan, sa mga way nagdaog, temprano pa na-eliminate, hindi ka mo madulaan sa paglaom. Don't lose hope sa aton sini nga mga kabumbo. Notisyari nyo bala, i-review ninyo ang mga video sang isa ka atleta nga sarang ninyo nga mangin inspirasyon. No? I'm talking about Kobe Bryant. No? The great Black Mamba. Si Kobe Bryant to sa aton sini nga mga kabumbo kung sinuto ya ang mga makasalapo niya sa sulod sang basketball court,
sa aton sini nga mga kabombo kag sa ilang nga pagkitanay maayawan abi si Kobe Bryant, mapuntusan siya abi sang iya sini nga ginadepensahan, or kung hindi maayo sini ang iya nga hampang, panilagi nyo bla sa pagdason sini nila iya nga pagsugatanay nga duwa sang isa ka team or particular player. Makita nyo ang tuman kadako sini iya nga diferensya kag pagbag-o. Nga kung sa diinti, effective na ang depensa ni Kobe, nagascore na siya sa madamo. Kay ang makabig naton failure abi sa isa iya ka hampang sa aton sini nga mga kabombo, kasubong lamang ina sa challenges kag nagapabalo or kabigon mo ina nga motivation para iya nga sa sunod sininimo nga pagpakigbahin sa isa ka sport or whatever endeavor sa imo siniya nga mga pangabuhi, nagakadapat nga preparahan mo na nga kung masalapo mo ang kasubong sina iya nga pagtilaw or challenge, panigurado nga malampuwasan mo na ina. No? Hindi iya nga butsilingon nga kay napaslawan ka sa una at imamba ka, hindi na ko magpadayon na. Kay duway ko to padaog sa ilaw, dubaskog to silaw. No? Ang akon niya kontra, dubaskog haw. Do hindi ko gid siya mapirdiaw. Pero kung gamiton mo ina as motivation, dugangan sang determination, practice ikaw adlaw-adlaw para nga mangin excel, magdugang pagin mo sini abilidad. Tila tuwa bala natabo sa kay Maxine na Don. No? Na-eliminate, train pagid. Ti sunod-sunod ang gold sini niya nakuha. Kag ginakalipay niya kag bugalon man siya nga mag-represent sa syudad sa Iloilo sa Batang Pinoy. Tiyan mo man na sa iban sini mga atleta nga wala iya magdaog. Parehos man na sa kay Mr. Odiver Hongko, Hambalya. Sinya ti bisan fourth runner-up lang ta sa aton sini nga mga kabumbo. Subong pa lang yung daan, preparahan tanani para nga pagkasunod sini nga mga major sporting events nga magpasakop ang syudad sa Iloilo. Magataas pag inangaton sini iya nga ranking kag madamo pag inang bulawan nga medalya nga aton sin madala pa uli. 16 minutos na kaligad sa takna nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Dugang nga mga balita kag impormasyon, check naton ang linya ni report ni Bombo Iris de los Reyes. May kantanan sa preparasyon sang Philippine Coast Guard sa pagdagsa sang mga sumalakay sa pag-abot iya sang adlaw sang Paskwa kay ginalauman nga magapauli sa tagsa sinila ka mga lugar. Sa aton sinikaron nga mga kabombo ining mga biyahero Iris del Rosario, no? Ano ako nga ginambalaw? Del Los Reyes del Rosario. Do pati pilido ni Aris do malimtan tapas ni. Kag ang pag-revisit sa kontrata sa Double Dragon kag syudad sang Iloilo nagakinahanglan gid man bala? Well, hibaloon naton ina sa konsihal nga that time sa aton sini mga kabombo isa man sa mga nagpamalabag sini kag later on napasar ining kontrata nangin ordinansa. Hibalo naton kung disadvantageous kin man bala para sa syudad sa Iloilo ang 1% nga income sang syudad sa 25 years nga kontrata sang Double Dragon. Ina kagiban pa nga mga balita panumbalikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok. Ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imutupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure.
Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga Una, balik sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa Udto. Sa yapon ko po rin mo Bombot siya, Mablanco Hover. I-check naton this time ang balita ni Bombo Irisha Del Rosario. May gantanan sa preparasyon sa Philippine Coast Guard sa pagdagsa sa mga sumalakay sa aton siniya nga mga pantalan kay ti ni naman lipod sa ibalo sa aton sini mga kabumbo inugpuli na ni kay ang mga kabumbota nagalagas man nga maka sa ulog sila sa Paskwa kaupo rin ilan sini nga pamilya sa nagkalilain man rin nga lugar sa palibot iya sang Panay. Bombo Irish sa report na please come in. Paghugot sa port security kaangot sa nagaamat-amat na pagdugok sa mga pasahero sa Iloilo Fast Craft Terminal bangod sa nagahilapit na holiday season, ginpatuman sang Philippine Coast Guard halin December 15 tubtob January 7. Sa interview sang Bombo Radio kay Philippine Coast Guard Commander Paterno Bellarmino, naka-heightened alert status na ang mga Coast Guard personnel sa Iloilo Terminal Port kung sa diin may mga na-deploy na nga mga personnel kag handa na ang mga medical team para nga magresponde sa tion nga may magluntad nga emerhensya. Dugang pa ni Commander Bellarmino nga mayara mga floating assets nga naka-standby 24/7 sa port para sa dugang nga seguridad. Agin pahayag man ni Commander Bellarmino nga gina-antisipar sa subong ang pagdugok pagid sang mga tawo sa tion sang Paskwa kag bag-ong tuig, rason nga gin-double up na ang deploy sa mga personnel sa port. Yari pamatian si Philippine Coast Guard Commander Paterno Bellarmino sang ma-interview sang Bombo Radio. Bombo Iris sa mayong aga kag sa mga taga-Palawati ang ato na preparation sa sa Coast Guard Station Iloilo. Effective 15 sang December may ara nakita nga nag-heightened alert na kita hasta ini sa January 7. So ang atong ports diri sa Iloilo may mga naka-deploy na kita nga mga personnel sa aton nga malasakit help desk. May ara kita medical team kag atong mga K9 units. At the same time may ara kita nga mga DRG team nga mag-respond pag may mga emerhensya kita magkalatabo sa aton nga pier. And then ang ating floating assets nga naka-standby 24/7 dara sa aton nga port sa Iloilo, ang 3503 yung BRC Romblon at saka DF7. In addition pa ang floating assets natin sa mga respective substations sa nasakupan ka probinsya kay Iloilo. Sir, kamusta niyo sir ang assessment niyo so far sa biyahe kag mangin posible nga sitwasyon sa naghilapit nga December 24 to 25 kag December 31 to January 1? Sa Coast Guard, we are anticipating ang amo na ang isang mga panugya naton nga i-avoid nila nga magdala Bombo Iris, ang mga deadly weapons. Pagkadalon, ang flammable materials, liquor, at bleeded items kay mag-iga kumpiska lang sa aton mga bantay dra sa ports.
Sir, ano ang mga possible nga consequences sang ining madakpan nga may mga dala abi sa mga ginabawal naton nga mga dalalo? May mga nagakaigo man nga sanction nga na once nga madakpan sila. That's why we are advising them na hindi na nila pagdanon once they are traveling, going in and out to Iloilo. Nabatian si Philippine Coast Guard Commander Paterno Bellarmino. Dugang kulang bombo champ nga dugang sa panugyan ni Commander Bellarmino nga likawan ang pagdala sa mga deadly weapons, flammable materials kag liquor, iya man sinigin paathag nga sa tion nga magdala sang palupok ang mga pasahero nga matabok may mga permit ini sila nga pagakinahanglanon kag sa pagawad sang permit lakip na dira ang advisory nga ihatag sa ila kun bala sa diin ibutang ining mga palupok. Aha, so magamit sila sa K9 units kay sa pagkabalo ko ay pakita sang X-ray machine diri Bombo Iris nga magasikyar bala sa mga bagahe sining mga biyahero Bombo Iris. Suno kay Commander Bellarmino Bombo Champ at matuod ina nga magagamit sila sang K9 units para sa ma-double check pagid kag ma-verify ang seguridad sa mga pasahero o kung biyahero, Bombo Champ. All right. Sige. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid na Bombo Iris. Kabalo ka mo banwa importante ni nga ma-double check ang bagahe sang mga sumalakay kiti dira na ang mambal naton balado prone sa palot sanay sang mga illegal nga kargamento. Katulad ng ilamang sang illegal nga droga. Tikon nagadinaguso na ang taos pantalan. Magakaon gina sang malawig sining nga tsimpo. Nga isa kag isa tsekyaro nimo. Kag okay man ining K9 units. No? Nga gamiton sa Philippine Coast Guard but sa pagkahibalo naton kag propamangkot naton ang K9 dog ang iya sining ability bala sa panimaho sa mga illegal nga kontrabando kutob lamang 30 minutos. No, ang kalawigon nga ti precise ba lang iya sining pagpanimaho dira. Magluwas lang kung damo ang K9 dogs sang Philippine Coast Guard. Ti maayo. Rason nga ti dugay ta naman nga ginapahayag kag ginapanawagan sa aton sining nga gobyerno nga kung pwede mag-provide na sang sining ginatawag nga mga X-ray machine la. Para nga mas masiguro naton nga wala sang illegal nga kargamento nga ginabitbit ang mga sumalakay. Kag proteksyon man ini sa iban siniyan nga mga pasahero diray. Sa aton sini nga mga kabombo. Pero nagina pasiguro sa Philippine Coast Guard nga on heightened alert status sila sa sining pagdagsa na karon sa mga sumalakay sa mga port areas na tunukon mga pantalan. 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Tuyo karon nga i-revisit ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna ang kontrata sa tunga sa Double Dragon Incorporated kag city government may kantanan sa pag-operate sa Parola Wharf. Kumadungduman tapati ang Double Dragon ni Mr. Edgar J. Shah II amo ining daog sa ginpatigayon siniiyang Swiss Challenge. Upod na sila diri ni Tony Tan Kakchong, President kag Chief Executive Officer sa Jollibee Foods Corporation. Ang nasambit sini karon nga ferry terminal
sandig sa ordinansa nga napasar sa City Council, ginabugusan sang New Ferry Terminal Building, People's Plaza Commercial Retail Mall, nakabutang pa din gani fuel refilling station for pump boats, as well as fully landscape complex spanning 1.3 hectares. Sa aton sinimatag Palamati. Sarang ko nung makakater ini Banwa sa nga 200 na vessel. May outrig o kun makabig naton ining outrigger kag rigger canoes. Ha? Igina-expect nga makaboost sang commerce kag tourism sa bahin sang Western Visayas region. Ang Double Dragon maga-construct ka maga-operate sang terminal for 25 years with options for renewal. Kag dire, ang batunon iya sang syudad sang Iloilo is only 1%. Sa aton sinikaron nga mga kabombo. Now, para nga ma-refresh pagin kita bala kag madugangan ang aton sini nga ibalo tuhoy sini, we have on the line Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Kagawad si Bobotsam, live ikaw sa Bumuanay sa Udto, mayong hapon. Hi, mayong hapon gid Bobotsam, kag Merry Christmas gid sa inyo tanan dira. Alright, kagawad, Merry Christmas man sa imo. Antes ako labot sa sa tuyo nga revisit, kagawad, pwede mo masummarize sa aton sinimatag Palamati, just a refresher, may kantanan sa sining ordinansa kag kontrata sa Double Dragon kag sa syudad sa Iloilo, kay do believe ari pa ni sa imo sining nga tsimpo sadto, ikaw isa man sa mga miyembro sa council nga nag tackle sining issue at the same time isa man ikaw sadto sa mga nangin skeptical anay tuhoy sining nasambit karon iyang joint venture or shall I say PPP sa tunga sa Double Dragon private company and the city government. That is correct about Trump, no? Simpo ni Mayor Mabilog, that was about 2015 nga ayo sa Double Dragon nga i-develop nila ang Parola Terminal. Amo ng GIF, ang Guimaras Iloilo Ferry Terminal. Kag nangayo si Mayor Mabilog at sa Sanggunian nga permahan niya ang joint venture, ang public-private partnership between the city government kag sang Double Dragon. Sa di na Double Dragon patindog sa isa ka state-of-the-art na terminal nga maga-cater sa tanan nga pampot pakadto gi Hordan ug pakadto Buena Vista. Di galing kay nag-oppose ako sa to biskan ka aliado ko ni Mayor Mabilog kag at that time retainer ako sang kompanya ni Injapsia tiya sang at tiya sang Double Dragon, retainer nga mon law office, at the same time very close pa kami that time ni Mayor Mabilog. Pero nag-oppose ako, kaya di ko kauyon sang partidahanay, sang profit sharing. Kay although sila mapatindog sang edipisyo, sang building, sang terminal, pero ti ang aton counterpart duta, which is a billion of pesos nga worth nga duta, nga property ang dira sa Parola. Di tapos ang aton yung profit sharing niya is 99 versus 1%, 99% iya ka Double Dragon, 1% sa syudad. So bako this is already shocking to senses. So bawya man ta sa publiko nga may tadi ko bala kita balasang share. Ting share naton billion nga worth of property kung iparkilahan mo na sa iban sa mga port pareho sa ICTSI na para sa mga global port pilayan ka billion may income mo. Ti aton property iya building tapos ang profit sharing is 99 versus 1%. Tigmangod man yung RIA kami ni Councilor Joshua Alim, pagboto perde kami. Gintagaan authority si Mayor Mabilog, nga padayunon gid ang joint venture. Di 1%, pila lang to kasintimos, baton ta. So, di pa ako kontento, Bobotsam, hindi kidulo ko nga do agrabyado, gid kita, mabi nga sa publiko, inakusar ko sila. Inakusar ko si Injap, inakusar ko si Mayor Mabilog, inakusar ko ang Bilog nga tanan nga nagilitra sa joint venture agreement, pinangkasuhan ko sa ombudsman. Considering I find it very highly disadvantageous sa syudad ang among nga kontrata.
So ay nagwa ang decision lately sang ombudsman nga nagsilin siya nga do patas man kuno do fair man. Ibangod kay may ang nagpatindog sang building ang injap. You have to consider ang bako 99% lang ang yama kadto siya may wala kita counterpart hindi na respeto tang desisyon sang ombudsman nga ginabsulto sila considering suno sa ombudsman nga do patas man kiti inja pa patindog pero hindi kita kuya magpati nga patas sa Bumutsam amo nang istorya dira Bumutsam. Okay, right now tuyo ni Kagawad Sedfrey Cabaluna nga i-revisit ining kontrata. Ano karon ang imo sinimahambal, Councilor Nava, sir? Bao, gusto ko gid. Amo nang ba ko siya sa sesyon na mo nang ba ko kilanlanon gid. Kilanlanon kita ma-initiate. Kung naperde man kita sa kaso nga ginang-hold sa ombudsman nga do patas fair ang nga agreement, di para sa aton subong nga bag-o nga mga opisyalis, hindi ginaya patas. Paano ka magsiling nga patas ang 99% kontra 1%? Kag hindi man kontento ang mga commuters. Mabalik ang mga bangka owners, balik mo sila Japon sa Ortiz. Gusto nila Ortiz mang Japon, ang taga Buena Vista dito man Japon sa daan nila nga site, di man sila kauyon sa lugar nga na. Kag wagid no in terms of services, hindi man maayo ang serbisyo na pakita dira sa management sang GIF, sang Gimaras Iloilo Terminal, damo man nagareklamo. So mo nang happy kita ko nga gaan ina sang second hard look no sang komitiba ni Councilor Cabaluna kagabay pa because we can always ensure nga do pabor man bala sa ato ng tanan nga kontrata Bumutsam. Okay. Are you willing, Kagawad, nga mag-extend man sang helping hand bilang natabuan ni Santos sa imo siniyang termino, mag-extend sang helping hand sa kay Kagawad Cabaluna sa paghusisa sining kontrata, pag-revisit? Ay yes, nagabagi ko siya I will be there. Kompleto kita sang dokumento. Ari pa sa akon pating pagkaso naton sila. Bago man lang nagwa ang ombudsman case, bago lang gid nagwa ang resulta. Siyempre, abogado ni Injap, Accra Law Office. Ang Camero Bilog, may law office man sa Manila. So, siguro, hindi ka man kapakot bala. Bangod na kay gindismiss, sala ako. Pero common sense lang tani. That's why nga grabe gidang akon dira nga pasyon sa ina nga kausa mo nang happy akong gidala na sa konseho liwat. I-revisit po sa ingon istudyuhan liwat, istadihan kag tagaan gid sang dako nga atensyon kung bala inigid man bala nakabenepisyo ang syudad. Ini bala this is highly advantageous sa syudad. I think I'm very more than willing Bumutsam ka magbulig because from the very start despite the fact nga kalyado kami ni Mayor Mabilog, despite the fact nga abogado ako ni Injap for many years, nagpanindugan ako kontra sa ilang adwa. Nagdiri ako sa aton kumuluyo kay kita kung hindi tamaan hindi niya kabahi ka one-sided nga kontrata. That is why nga I have to file charges against them. Kay kapati ako nga pustong panindugan nato na Bumutsam. How about Kagawad, anong ma-comment nimo sa proposal nga i-reopen ang Ortiz Wharf? Amo nang stand naton na ibalik dira because kung ibalik mo dira ang Ortiz, damo makabenepisyo pagid ng mga pumuluyo. Makabaligya sila, no? Kung damo pasero, makabakal sila tiyangge. Ang mga aton ng mga porter, maka-income. Damo nga livelihood ang mahatag mo kun dira. Dito ya sa GIF, yan lang tanan niya sa kumpanya ni Injap. Solo yan lang tanan. Iya ikaw, kasi amo na yung manggad. Waan pagid ang mga ordinaryo nga tao sa kaygoyunan nga makatrabaho. So bako there's no need i-transfer. I-develop mo lang ang Ortiz, panamion mo lang ang terminal, damo ka pa mabuligan nga taga dira, pag-iban pa nga taga-iban nga barangay nga makatrabaho dira. So I'm very much willing nga magbulig sa sining plano ni Councilor Cabaluna Bumutsam. Why taman na pangunahan si Councilor Cabaluna? But kung ikaw abing pamangkuton, kiti may standing contract nga 25 years, ano ang mga lihok abing
pwede mahimo sang legislative body sa syudad sa Iloilo? There are grounds for rescission of the contract na enumerate sa mga kontrata anong mga balasiyan kung pwede nga marisin. Isa dra nga pwede naton mabasiyan is because it is no longer, it does not cater anymore sang kinahanglanon sang commuters. May mga reklamo from bangka operators, may reklamo sa mga commuters. Hindi na siya fit sa ininga tsimpo. And i-revisit ang sharing, ang profit sharing. Nga it is not advantageous to the city. So damo-damo kita pwede i-grounds dira. I hope dira ma-focus kita sa legal grounds. Ang legal grounds, luwas nga may mga grounds sa civil code as to the rescission of contract. May ara pagin sa kontrata. Pwede natin matunan, gamiton nga basyan. At the same time, we can talk to the other party. Ilonggo man si Injap. We can talk to him. Mutually, kasi pwede na lang ni marisin because pakita man nila nga wala man gani ka income dako pila ang kasentimos ang mga income sa syudad. Sa matter of fact, kuha mong record wala gid gamay kayo. Imagine billions of pesos ina na property tapos mula na may income mon sa syudad. So I hope the soonest time possible Councilor Cabaluna will address all of this Bombo-Champ. All right. Bantayan nato nina kagawad ang next move sa City Council kag from time to time konsulta man kami sa imo tuhoy sini. Salamat gid kagawad kag maayong hapon sa imo. Salamat po Sam, maayong hapon sa tanan. There you have it, si Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Igin kalipay niya nga i-revisit ini ni Councilor Cabaluna kag willing man siya mag-extend sa helping hand. Tuhoy sa nasambit sining makabig sa kaugalingon sining pananawan ni Councilor Plaridel Nava. And of course, lately, siguro do nag-sink in naman sa iban sining mga konsehal disadvantageous para iya sa syudad sa Iloilo. No? Kay si Kagawad Nava pag binutuhay ko upod sa kay Councilor Joshua Alim sa aton sining mga kabombo, napirdi sila at anuhon mo kay duwa lang sila kontra iya sa majority. So that is why nga ginatagan sang authority si then Mayor Jed Patrick Pabilog nga magpirma sang authorization sa aton sini karon iya nga mga kabombo or magpirma rather sang PPP or private public partnership with the Double Dragon Incorporated. Rason nga ti na bunag ining Guimaras Iloilo Ferry Terminal. Pero sa karon, very disadvantageous na ini kag ginalantaw nga dapat i-rescind ining nasambit karon iya nga kontrata. Kag mas favorable kuno kon mabuksan liwat ang Ortiz Wharf. Makahatag pa sang dugang sini nga palangitan-an sa mga pumuluyo dira kag inkaman sa syudad. 47 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa driman sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby kay tingwa naton nga malabot diri nga aton sini karon nga koneksyon direktamente sa the Netherlands. Hibalo naton kung paano sila magsaulog ang mga Dutch, paano magsaulog sa Paskwa dito. Kag tingwan naman karon kung makaingagaw pa ang report ni Bombo Angel, may kantanan sa pahayag naman sa mga barangay official sa bahin karon iya sang barangay Ortiz. Kay mas pilion ko or mas ginapaboran sa mga taga Ortiz nga mabukas na dira kaya binila nagsira lang to kay pandemya. Way sila maglaom nga ginsarado na gali iya tayo yon ang terminal or wharf dira sa bahin karon sa barangay Ortiz city proper area. 48 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ginanganangan nato ng aton sini nga koneksyon
direktamente karon sa bahin iya sang the Netherlands. Hibalo naton kung paano magsaulog sang Pasko dito ang mga Dutch, no? Sa aton sini nga mga taga Palamati, damo man kita sang mga kababayan dito nga mga Pilipino, no? Ti gasaulog man bala sang Christmas, anong mga happenings, no? Sa the Netherlands karon sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo karon sa aton sini nga pangalagad. Ang oras naton 50 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. No? Ang the Netherlands ni sa aton sini nga mga kabumbo, isa ini ka pungsod nga nahamtang sa northwestern Europe, no? Kag may mga overseas territories sa Caribbean. Amo man ang pinakadako karon iyang sa apat, no? Largest of the 4 constituent countries ang Kingdom of the Netherlands. Sa aton sini nga pagpangalagad. Hilbalon ta kung paano sila magsaulog sa Pasko karon diri sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Ang the Netherlands sa aton sini karon niya mga kabombo, informally known as Holland, sa aton sini matag Palamati, ti may ara ini sa nga 12 ka mga probinsya, no, kag border ini or kaiping nga mga kapungsuran among Germany sa east kag Belgium dito iya sa south. Hibalo naton kung paano magsaulog sang Pasko ang mga Dutch. We have on the line aton sini nga Bombo International Correspondent si Bombo Veronica Nicole Tan. Bombo Veronica, maayong oras dira sa imo, maayong hapon diri sa pungsod Pilipinas. Hello po, good morning from the Netherlands. It's umaga dito, early morning. Early morning. All right. Yeah. Napansin ko naka-jacket kayo, naka-sweatshirt kayo. Malamig po ba diyan? Yes po. Hindi naman masyado pero nasa siguro 6 or 8 degrees sa labas. All right. Meron na bang snow diyan, Bombo Veronica? Wala na po. Melted na yung snow. Umuulan na lang. Last week merong paunti-unti. Okay. All right. Paano mag-celebrate ng Pasko yung mga Dutch diyan sa Netherlands? Anong mga napansin mo? Yung Christmas season sa Netherlands, medyo long month celebration din po siya. Gaya ng sa Philippines, pero mas mahaba nga lang yung sa atin. Dito, may tinatawag silang Sinterklaas. Iba siya sa Santa Claus sa atin, pero siya yung inaabangan ng mga bata dito sa Holland. So, from November, dumadating siya dito. And then, meron sila on December 5th, meron silang parang, tinatawag nilang gift giving. So, within the family, may parang Christmas dinner, pero hindi pa rin siya yung Christmas dinner. So, iba pa rin yung sa 25 and sa 26. Mm-hmm. Yeah. So, unlike sa Philippines na 24th ng madaling, like 12 a.m., yes. Dito sa Holland, kumakain kami ng parang Christmas. First, may Christmas breakfast or Christmas lunch. Pero pinakamalaking event yung Christmas dinner. So, ayun po. And then, meron din sa 26. Pero, chillax na lang yung sa 26. Parang rest day, kumbaga. Katulad din ba natin mga Pinoy na hinihintay mag-abot ng 12 o'clock na madaling araw or 12 midnight rather, no, para salubungin yung araw ng Pasko? Ganun di ba dyan sa Holland? Ayun nga po, hindi. Pero, nagsisimba kami sa gabi ng 24th, though hindi na nga umaabot ng madaling araw yung
pagsisimba or hindi na kami sumasalubong kumbaga sa Christmas Eve. In terms naman po ng pagkain, anong mga traditional na pagkain na hinahain ng mga Dutch pag nagse-celebrate ng Christmas or having Christmas dinner, Christmas breakfast, Christmas lunch, at Christmas dinner? Pag Christmas breakfast or Christmas lunch, mahilig kasi sila sa sweets. So, mostly cookies. May, or meron din silang parang donut. Tinatawag siyang parang oli bole or parang oil ball. Para siyang donut pero bilog nga lang. So, yan kinakain during Christmas breakfast or Christmas lunch. So, sa dinner naman, kung familiar kayo sa Korean barbecue or samgyeopsal, yan yung parang malaking, yan yung parang hinahain talaga dito during Christmas dinner. So, yes, yun po. So, iba nga lang sa samgyeopsal. Yung mga Dutch mahilig din sa meat? Good question po kasi hindi. Although merong meat sa tinatawag nilang gourmeta. Although may meat pero mostly cheese or vegetables. So, tas may bread. Mahilig sila sa tinapay dito. So, So, hindi po ako dyan pwede kasi konti lang yung meat dyan eh. Kaya nga po dismayado pero okay lang din kasi yun yung kultura nila dito. Kasi yung mga Pinoy mahilig kumain ng karne ng baboy, karne ng baka, manok, isda, ganon. Totoo nga po. Wala dito walang lechon dito, walang adobo. Walang lechon, walang adobo. Tinapay lang. Wala. Alright. Tinapay lang. Yes. Kung may isang lugar na pinupuntahan or shall I say na tinitipunan ng mga tao during the celebration or any time of the month of December, meron ba dyan pinupuntahan yung mga tao at masasabi mo, wow, Christmas na Christmas dito sa Holland, sa Netherlands? Yes po. Well, I think all around Holland, meron silang tinatayong mga Christmas markets. I think sa buong Europe, sikat ang mga Christmas markets eh. So, first yan, kahit saan dito, kahit iba-ibang city yata. So, dito sa amin, sa Leiden, merong isa. Sa Amsterdam, meron ding isang malaki. And isa pa ditong sikat is during Christmas, especially kasi winter season, is yung mga skating rink. So, doon pwede kayong magkape-kape sa gilid-gilid. Merong mga parang nagtitinda ng mga pagkain, mga Christmas decorations. So, doon po, may parang mga hot wine. Doon kayo mag-chill-chill while yung mga anak nyo, for example, nagsiskate sa gitna. May pinakamalaking skating rink sa Amsterdam. Siguro mga 30 minutes from here. Yung Christmas celebration ng mga Dutch, masasabi natin na hindi nalalayo sa mga Christmas celebration ng Pinoy. Kasi in terms of religion, 37.5 Christianity yung the Netherlands. Meron din bang simbang gabi dyan, Bombo Veronica? Wala nga po Walang simbang gabi dito Tulog ang mga tao. Pero holiday din ba yung 25th ng December? Yes po. That's the first Christmas. And then, yung 26, tinatawag nilang second Christmas. So, 25 and 26. Holiday dyan? Yung holiday dito, yes po, tama. May mga times din po ba na nagtitipon-tipon yung mga Pinoy dyan, mga kababayan natin, at kayo mismo nag-celebrate ng Christmas din? Of course po, hindi mawawala yung pagtitipon ng mga Pinoy dito. Kahit, especially Christmas, kasi parang para sa mga Pinoy parang big celebration. So, may Christmas party, may pa-games din, may exchanging gift. Kasi I think sa culture ng Dutch, walang pareha sa atin na exchanging gift. Nagbibigay lang ng mga regalo pero walang gano'n na nagpapalit-palitan, may mga laro-laro, ayun. Okay. Yes po. Bombo Veronica, you made mention na may Christmas party, nagbibigay din ng gifts, yung mga Dutch. Christmas bonus, nagbibigay din ba sila? So, secret lang natin. yung mga Dutch po,
medyo maano sa pera eh. Parang kuripot, kumbaga. So, siguro may mga ibang nagbibigay, pero sa host ko, hindi pa ako nakatry na may bonus. Siguro nagbibigay lang ng regalo, pero walang bonus. Walang tinatawag na bonus. Huwag mawala ng pag-asa, hindi pa naman tapos yung Disyembre. Kaya nga po antay-antay na lang. Excuse me. Si Bombo Veronica, taga saan po ba kayo? Sa Philippines po, taga Mindanao, sa Iligan. Taga Iligan. Okay. Yes so, po. makikita tayo through Facebook Live sa buong bansa. As a matter of fact, sa buong mundo. Baka may gusto baka may gusto kang batiin na kababayan or pamilya mo doon sa Iligan? Of course. Mag-hi ako sa mga kapatid ko sa Iligan and sa mama ko. Hello, ma. And then, of course, sa jowa ko. Hi, Janhan. Oops. Ganon yung pinaka-importante. Yeah, hindi ganon dapat yung pinaka-importante, hindi malimutan ang jowa. Yes po, dapat lang. Paano yan, Bombo Veronica? Kasi malayo kayo, long distance relationship. How do you cope up with that? Buti na lang may messenger and video call na lang. Okay. Alright. Bombo Veronica, may tanong ko lang, paano bumati ang Dutch ng Merry Christmas? Medyo mahirap siya anuhin, pero ganito po. Vrolijk Kerstfest. Vrolijk Kerstfest. Okay. Parang parang may nakain na parang tama po kayo. Yung pronunciation ng mga Dutch parang nabulunan. Kinakain na lahat ng words. Anyway, thank you so much, Bombo Veronica, sa iyong time at binigay mo dito ng impormasyon sa Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga dyan at mag-ingat palagi. Thank you so much po. Kayo din po. Bye-bye. Alright. There you have it, si Bombo, International Correspondent Veronica Tan sa aton sininga Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Among inang pinaka-importante kung sa iban ka nga pungsod na Bombo Umel, Tita Regine, di ba? No? Dapat tamyawon mo ginpermi ang imo sining pamilya. Una-una na yung pamilya, kati juwa pa lang mo. Una-una mo gini mo sining pamilya, mga kauturan mo, nanay mo, tatay mo, kag siyempre ni mo gin pagkalimtan ang imo sining juwa, no? Pero kung kaisa bala, kung sa kasakuon, pero nagkakadapat ka may ara gid sa simpo nga sa komunikasyon mo kay kon matabo, amo na lang mali lang malilimutan ka ng jowa mo. Pero ti ilaya from time to time nagakontak ka na isla kuno may messenger, may basta may internet connection lang, why gid sang kontrachimpo. Iban sining mga balita kag impormasyon nga hindi naton matalakay dire ang aton sining itingana sa iban sining News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Rigi. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo Ora. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung iniimo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM.
Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Para sa inyo, ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini.
Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun Inyo mga kabombo, 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. And this is Tita Regine on a beautiful Thursday. Although may gadulom-dulom, no? Aton nga kalangitan, kagina ganito nagbubugid ang ulan dito sa Amon, sa may Mandurriao. But anyway, sige lang, sa gihapon smile kita. Kay dali na lang Christmas. Kumusta ang inyong mga listahan? All check na. Ang mga ingredients nyo, napamakal nyo na para sa inyong panghanda para sa Pasko. Ano nga schedule sang mass ang inyong atinan? Ang mga importante, no? Sa tanan, sa aton nga pagpreparar sa pagsaulog sang Pasko. Hindi ginaton pagkalipatan ang pagsimba because this is not all about us. This is not all about food and preparation. This is all about Jesus, no? As we welcome Him, ang aton nga Messiah. And speaking of welcoming, gina-welcome ko gid ang tanan naton nga mga suki nga mga tagpalamati. I know ara na kamo dira, diin man ka mga bahin sang kalibutan diri man sa syudad o kon probinsya sang Iloilo, sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas or sa mga malayo nga lugar sa bugos nga kalibutan. I welcome you all. Thank you so much for again being with me sa sining nga hapon, and thank you sa aton nga mga letter senders nga amo gid ang nag-provide sa aton nga mga napunan sang inspirasyon nga mga istorya and giving us entertainment every day. Let's check na ang aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nagatika-tika na gid. Kumusta, kompletos Ricardos, nakamuda ang inyong mga Christmas gifts, naplasan na sa maayo ang inyong Christmas tree na punan na ng mga regalo. Kanami lang gid, no? 3 days to go before Christmas, mga kabombo. Ready na ang kadamaan. Kag ready naman ako to give you our beautiful songs sa sining hapon from the Bumble Music Festival. Nagikan kay Vanessa Gonzalez. Here's Umiibig Sa'yo. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat
bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. Mga in love dira sa kamot. Welcome na sa kahapon lamang program. I am ready to give you our first story this afternoon. Gin-save the gid for this date. Kaya mo manining petsa ang gin-request rin sa aton sang tagsulat. From Muning, sang 4th District. Dear Tita Regine. Tita Regine, maayong hapon sa imo, kasi tanan nga mga maukod ni mga matagpalamati sa sininga programa, ang kahapon lamang. Tita, ining akon nga istorya, nga kuntani, hindi nila pagsundon, ilabinagid sa mga kasubong ko ng mga kalalakihan. Tawagan lang ako kay Muning sang northern part of Iloilo, kag suguran ko na ang akon nga istorya sa dung tuig 2009, sang napatay ang akon mahal nga asawa. Didto ako nagtalang sang akon nga banas nga akon nga ginasubay, sa banas sang kabuhi nga wala sang katapusan, sa pihak nga kinabuhi, Tita Regine, sang mapatay ang akon asawa. Pagkatapos ang lubong, dito ko binatsyag ang dako nga kapungaw. Kay pag-abot ko sa balay, wala ako sang abtan nga asawa nga mag-aatipan sa akon. Permi ako nagapangalisod, kay lunsay na may pangabuhi ang akon mga anak. Sa amo nga kahimtangan, para malingaw ko ang akon kaugalingon, nagaupod-upod ako sa mga abyan ko, nga permi nagasulod sa mga video key bars o kon beer house. Abi mo, tita, kung manami ikaw magkanta, damo nga chicks ang nagapalapit. Agod mag-request sa mga naluyagan nila nga mga songs, kag magsiling, i-table mo ako karon ha. Ay te, kung may sulod ang imo bulsa, mapili ikaw sa ila, agod i-table sa VIP room. Tapos ginakuhaan ko sila sa cellphone numbers,
Abaw, tita, magdulungan gani, pangayo. Do wala ako sang pilian, kung sino ang updan ko. Tita Regine, mga isa ka tuig, sobra, nga permi amo na sina ang ginahimo ko. Kung kaisa, ginadala ko pa sa balay ang mga babae, kay wala tao sa balay, kundi ako lang. Isa ka bes, may gindala ako nga babae sa balay, kay ti adlaw. Why makalabot, duha ka oras, nagabot ang duha ko ka anak nga babae, kagyara sa tupad ko ang amo nga babae, siling sa mga anak ko sa babae. Ano ang tuyo mo kay tatay? Hambal ka babae, mapuli man ako dugay-dugay. Kag nag-istoryahanay ang mga anak ko, nagapamati man gani ako. Hambal nila, hindi, tana si tatay pagatagan linibo, kay gudiin-diin naman ina makadto. Sugod sad to tita, pang-allowance na lang ang ilang ginahatag sa akon. Kagabi mo tita, nagkalain-lain nga babae ang ginadala ko sa Iloilo City kag sa mga banwa. Tita, para masatisfy, nagabakal ako sang bulong, pero nagapariseta ako anay sa doktor. Kag sa ulihi, ginutatan ko na lang ini kay may mga nagkalapatay na sa paggamit sini. Labi na kung hindi ka makahibalo magamit sini. Sang nagamit ako sini, gaamat-amat man taas, dosage sang amo nga bulong, kag naguntat na lang ako sa paggamit, kay delikado na. Kag ang mga babae nga mapartner ko, inistorya ko sila, kung nga ang amo sina nga trabaho ang nasudla nila. May isa ako nga na partner, isa ka estudyante sa college, manugtapos na sa BS Ed. Sabat niya nga, pigado gid ang iya mga ginikanan, kay magauntat naman siya kung makatapos na siya sa pag-eskwela. Kagang iba nga na istorya ko, magauntat sila kung makaahon na sa hirap. Kag tita, isa ini kadako nga sala sa mata sang Dios kag sa mata sang tawo ang akon ginahimo. Kinahanglan magabag-o na kita. Amo ina ang akon nga laygay sa ila. Kasubong sa tong babae nga makasasala nga ginpatawad sang aton manunubos. Kagabi mo tita, nabantugan ako nga chick boy. Isa sa to ka okasyon, birthday sang bata sang akon hinablos sa pakaduha. Mayupod ako nga iloy sang amon barangay. Hingalanan lang naton kay Mirna. Pagsampot namon sa balay sang may birthday, ang lolo sang bata. Masig pakilala na kami. Hingalanan lang naton kay Andres. Si Andres, madugay ko na nga amigo. Kag sa sobra nakakatigolangon, nabulag ini siya. Nauna nga nagpakilala si Inday Mirna, kag nakilala niya ini. Madason, ako ang nagpakilala. Kag siling ko sa iya, Nong, kilala mo ako? Sabat niya, sino ka gani Madugay ang panumdum niya. Sus, nagsaligbat si Inday Mirna. Tay Andres, ang chick boy bala ka Santa Rita. Si Muning? Sabat ni Nong Andres. Dayo nila kilinadlaw. Tita Regine, sa pagkamatuod lang, nagalikaw gid ako sa pagpakasala. Kaya nakaagi ako seminar sa CLP, ang Christian Life Program sang Couples for Christ, kag ako ang household leader sang amon barangay. Apang wala gid ako makalikaw sa sulay ni taning. Apang sining ulihi, na marasmasan ako, nga dako nga sala ang ginahimo ko. Kay wala na ako nagasimba. Apang subong, nagabag-o na ako. Nagasimba na ako. Nagapanglaygay sa mga tao, nga permi mainit ang ulo. Kag huoinday, na-enjoy ko na ang kalipay, diri sa duta. Preparahan ko naman ang kalipay, nga iyasang langit. Abi mo tita, ginalikawan ko na gid ang pagpakasala liwat. Kay may mga sulay nga nalampuwasan ko. Sumusad to sa napatayang among tiyo sa syudad sang Bacolod. Isa kami ka van, lunsay mga magpakaisa, babae kag lalaki. Pagabot namon sa Bacolod, gabi na gid. Gani, nagdiretso kami sa chapel kung sa diin nahamyang ang among tiyo.
Dayon, nagpanyapon kami sa isa ka restaurant. Pagbalik namon sa chapel, gabi na gin. Didto ako dinapuan sa sobrang nga katuyo. Kag nanagilot ako sa mga nagatulong its, kag natulugan ako. Banda alas 4 sa aga, kag makabugtaw ako. Amuman ang pag-alabutan sang akon mga pakaisa nga nagakilinadlaw sang pagkakita nila sa akon. Siling nila, Manong, kay nasagad kami pangita sa imo pero wala kagid na mo nakita. Tani, naka-enjoy ka man upod sa amon? Gali tita, halin sila sa igpat-igpat nga may nagabold nga babae. Kag nahimulungon na lang ako sa akon kaugalingon. Salamat, Holy Spirit. Wala mo ako gintugutan nga makaupod sa ila. Isa pagid tita kasulay sa akon, aga pa ako nagpabanate. Bago lang gid nag-abre ang dalag ko nga baligyaan dira sa Banate. Kag may ginbakal ako, pero lunsay libuhon ang kwarta ko. Siling sang sales girl, hulata ako dira kay mapasinsilyo pa ako. Pagbalik niya tita, ginisipan niya ako sa akong sinsilyo. Hambal niya, Sir, why gid kita inog pamahaw? Abaw tita, kung wala pa ako magbag-o, tapos kay gid sa akon. Kay kung mahatagan na niya ako sang iyang cellphone number, madamo na nga transaction sang amahimo namon. Pero wala gid ako magpasulay. Ginbilinan ko lang siya sang 50 pesos. Pero wala ko na ngayo sang cell number niya. Tita, nagapati ka man bala nga money is the root of all evil. Huugali tita, inang mga babae nga naligaw ng landas, hindi ta sila pag-i-discriminate, kag pakalainon, o kon paghusgahan. Kay tanan kita, lunsay makasasala. Wala gid sang perfecto sa siningduta. Tita Regine, diri ko na lang takpan ang malawig ko nga story, kabay ang tanan nga imo tagpalamati, ma-inspire sa sining akon kahapon lamang sa imong programa nga KLP. Good afternoon to everyone and God bless us all. Ang tagpadala, Moning, sang 4th District of Iloilo. Muning, I am sure ara kagid ginagapamati samtang ginabasa naton diri yung mga istorya because nagbilin kagid December 22 Webes nga adlaw naton basahon, and so spare gid naton ang mga story and we waited for December 22 para nga mabasa naton ini para sa imo. So nabansagan kagali nga chick boy dira sa inyo nga lugar, and even atong imong mga friend nga nabulag na, hindi na ikaw makita, pero daw halos hindi ka na makilala, pero sang ginhambal, ang ginasunlog nga bansag sa imo ba, siya na mismo, no? Sa ginhambal ang imo nga ngalan, siya na mismo ang nag-provide nga, si Muning ang chick boy. Okay. Well, ano ganing hambal nila? Ang reputation ko, no, is amo na ang pagkakilala sa mga tao sa imo. Pero, ang character is who you are. And so that's why, no, we have to strive to have a good character. Ang reputation, maalimunaw lang na, madula lang na, kung ano ang pagkakilala sa aton. For example, sa imo nga bahin, ikaw ang nabansagan, nga ikaw si chick boy, pero what's inside your heart? Ikaw na ina. Amo na ina ikaw, no? And we are very happy nga nauntatan mo ang bisyo mo nga pagiging chick boy, kag we understand nga ginbuhat mo lang ina after nga napatay mo nga wife because nga you became so lonely and you thought, no, nga makakasang imo nga loneliness pinaagi sa pagguwa-guwa, pag-enjoy, kaupod sa iban nga mga babae, but of course, no, you realized nga hindi man manami. Kaya natamaan ka naman. And hindi manami to the point nga nabalaan na bansagana ikaw nga ti chick boy ikaw kay ti chicks everywhere, left and right, kag
to the point nga inom-inom ko na isang bulong. Do gets ko ako ano nga bulong. Siguro mga listeners naton gets Manila no. Kaano to nga bulong ang imo nga gintake. But you are right. Ang tanan nga tawo may pagbag-uman. And ang mga babae nga ato nga nag-agi sa imo nga mga palad nga na istorya mo, well, they have their own sad stories to tell. And mayugid no nga nahambalan mo man sila, nalagayan mo man sila, and we hope nga just like you nga nakarealize na ikaw nga may mga hindi ikaw maayo nga mga butang nga ginahimo sa imong nga kabuhi and you stopped it because wala na kagani yan nagasimba because ng imong nga ginahimo nga ina as in daw nalulong ka na, doon nadalman ka na, but kanamigid sang Ginoo nga ginpitik ikaw, no ginkuhit ikaw, uy, tama na. Ano na nang ginahimo mo, nalipatan mo na ako. And so we hope para sa iban man, no, especially sa mga girls nga mga nanging kabahin sa imong nga kabuhi, sa imong nga paglingaw-lingaw because you felt so lonely after nga napatay ang imong nga wife, kabay sila man, no? They would also realize and they would also learn to stop and kaayuhon man ang ilang nga kabuhi. So, ginapasalamatan ginaton ang imong gin-share diri sa aton nga istorya mo muning sa 4th District and kabay no ang imong pagbag-o is tuloy-tuloy na gid na, no turning back. Salamat gid. Merry Christmas sa imo. 35 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon, magapanabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung The winner for the day sa ating promo, 1-2 Panalo Part 21. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombo, ang isa sa aton nga mga lucky daily winners para sa sininga adlaw, December 22, ang iyang edad, 67 years old. Taga Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Ang proof of purchase, R. Florete Coupon. Ang aton nga winner nagabutan sa presensya ng aton nga FDA representative si Ma'am Mary Jade S. Tan. Congratulations sa imo. Ginlawag ang imong ngalan 241 sa sininga hapon kag ginatagaan ikaw namon 6 ka oras. Since malapit ka man lang before the 6-hour deadline, I'm sure makaya mo git nga makalabot diri. So kadto na diri. Congratulations sa imo ang aton nga winner Ernesita Jimenez. Again, Ernesita Jimenez, sa Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City, 67 years old, R. Florete Coupon, ang iya nga proof of purchase. Congratulations! Kag amuyad to mga kabombo ang aton nga lucky winner para sa sininga hapon. Proceed kita sa aton nga next story for today. Bao, nagapangayo, kita sa pasensya sini sa iya. Kahapon gali nag-birthday siya. Kahapon ko manabaton ang iyang nga letter. So sad to say, no, alang-alang naging katama nga i-insert naton. Kay pagsulod ko to have the program yesterday, amo man ang paghahatag sa aton sang imo nga story. So pasensya ka gid na, but anyway, belated happy birthday sa imo. Jesus, isa sa mga suki naton diri sa kahapon lamang. Jesus sa city proper kag ari diri ang iyang luyag i-share. Kung tani iluyag niya kahapon because kahapon ang iyang birthday. Pero okay man lang siguro no? Ngati subong naton ini nga ginbasa. Sa lower part ko nagbuno siya kung naalang-alangan gid. Okay lang man. So basahon naton ang iyang gin-share diri sa aton this afternoon. It says, Dear Tita Regine, hello to KLP lovers, to all listeners of Bombo Radio, and to all employees, both government and private offices. I hope you're happy now. Kinabato na ang Christmas bonus, ti ang mga wala iobra, Christmas hunos. Joke lang. So thank you gid kay Mia for including me sa mga nanamian niya nga mga letter senders mo, Tita Regine, and advanced Merry Christmas, Tita. Tita Reg, sorry, rush gid ni ang letter ko. Gusto ko basahon mo December 21 kay birthday ko, Tita. Sako abi, damo activities, kag mga parties, reunions, Christmas parties, and so on. Tita, it's my 66th year of existence, and I thank the Lord for another extension of my life. Though, nga madamo man ginabatsyag, may high blood, kidney cyst, cholesterol, but still, I'm alive and kicking through the help of Almighty God. I always ask the Lord to give me more strength to be able to continue serving Him. So, my prayers granted.
He makes me strong like an eagle. This Christmas, tita, I wish nga tani mabuo ni Lord ang akong family. Next letter ko na lang na isugid sa imo ang another episode sang Lone Story ko, tita. Gusto ko lang ma-enjoy ang Christmas with the Lord to commemorate the nativity of our Lord Jesus Christ, that He may reign in our hearts and will be born again. And may this Christmas season bring us the spirit, joy, peace, and love, and hope in our life. Thankful man ako kay Lord kaysa nagpuli ako sa Rojas, madamo man ang nabaton ko nga Paskwa, kay nag-abot man ang sister ko from the US. Hindi na siya magbalik to, tita. For good na siya. So salamat kay Lord, kay naislan ang atop ko nga nagatulo. So till here lang anay Tita Regine, kay tomorrow may first communion naman ang mga bata. Bye. Tita, don't worry. I will send more letters to you tungod madamo pa ang mga journeys ko sa life ko nga wala ako pa masugid. So kabay nga hatagan gid ikaw kag kita tanan ni Lord sa malawig nga kabuhi kag ikaw gid tita kay madamo gid ang nagakalangkag sang tingog mo kag magpamati sa mga beautiful stories nga ginapadala. So to all letter senders, keep on sending letters to Tita Regine. God bless, advance Merry Christmas, and Happy New Year to all. Please lang tita ha, kindly read December 21 kung pwede, but if not, okay man, better late than never. As long as mag-greet mo ko tita, way ko handa pasalamat lang kag magsimba is enough for me. So tita, thank you, and may the good Lord bless you, good health, long life, and prosperity. Respectfully yours, Jesusa. Jesusa, so again, belated happy birthday na lang. I am sure no matter how busy you are, you really find time para nga makapamati diri sa KLP, kag hindi lang magpamati kundi nga magsulat sa mga istorya kag i-share diri sa kahapon lamang program. So likewise, good health man para sa imo, long life, and more blessings, and yes, more stories to share diri sa kahapon lamang program. Isunod nato ang sulat diri ni Lola Amparing. Dear Tita Regine. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kasapi ng Bamboradyo, mga masisipag na tagapakinig, lalo na sa iyo, Tita Regine. Karon, isahanon lang ako sa balay. Tinapasanan ako magsulat. Ang ako ni share sa imo karon nga hapon, ang parte sa isa ka organization, bali grupo sang akon bana sang una nga panahon. Ang ngalan sang association, Two Fingers. Siguro, kung hindi lang ako malipat, mga 20 members sila, pati na ang ilang mga asawa. Kompleto sila. May doktor, dentist, pharmacist, nurse, photographers, businessman, teacher, US pensioner, lawyer, kag ang bana ko sadto nga SB member. Halos tanan sila, mga professionals, mga maalam, kag mga maalwan. May isa pagali ka member nga nadumduman ko, nga isa ka officer sa Philippine Constabulary. Tita Regine, ang pangalan sa ila association, kinatawag na Two Fingers, kay primero nga pag-organize nila, may isa ka baso nga whiskey, nga kada isa ma-drop sang ila two fingers, kag dayon magtimid sang whiskey sa baso. Tita Regine, primero nagpabayle sila, nagdaigon, kag sang ulihi, nagpamadyong sila. Kung sino may birthday, present lahat, pati ang mga asawa. Nalipat kali ako nga pagkatapos ng tanan nga members nga nakatusmog sang ila Two Fingers, nag-select o nagboto sila sang ila officers. Ang nadumduman ko lang, ang ila president isa ka lawyer nga may mga salakyan kag may kaya sa buhay kag dako pa ang sweldo. Tita, malaka lang nga binulan nga wala sang
happy sila. Tanan nga birthday sang members, present ang tanan. Kung iya gani sang president nila, didto ginaselebrar sa ila rest house sa isa ka barangay. Banda musika ang nagatukar, kag tagduha o 3 ka lechon nga baboy ang handa. Abaw, grabe. So tanan kami naga-attend kay sugat dulong man sang ila salakyan. May truck, auto o taxi ang amon ginasakyan back and forth. Halos daw wala sang binulan nga hindi sila o kami nagatililipon. Ini kung panahon sang Christmas, New Year, and birthdays. Very enjoyable gid tita kay banda musika and eat all you can. Sang ulihi, ang iba nga mga members sa Manila na nagatrabaho, kag madamo na ang kinukuha ni Lord Jesus. Siguro tita, bunga sang sobrang inom. Kalabanan ang sakit nila, high blood. Bataon pa sila kinuha ni Lord. Sa ulihi tita, batsoy naman ang ila permi ginakaon sa amon balay sadto. Balan mo tita, ang akon ba na sadto, may ready na nga ingredients sa amon refrigerator. Anytime ready ang batsoy, kada late afternoon, hasta maghating gabi. Temprano pa sila kinuha ng ating may kapal sa sobrang bisyo na hindi man sila nagapamati sa ila asawa. Subong tita, 3 na lang kami ang buhay. Ako kagang isa ka asawa nga nurse doon sa anak niya sa Amerika. Tita Regine, ako na dumduman nga ang nurse nga ini isa ka bes nagkadto sa balay sang gabi para sugaton ang iya nga bana. Abi mo tita, ginsinggitan siya nga uli to nga ang nagsugat-sugat ka, sino nagsiling sa imo nga sugaton ako? Abi mo tita, ang nurse do medyo nahuya lang pero wala gid magsabat-sabat. Naghipos lang kay do medyo nahuya kag akon lang gin entertain kag nagpauli lang nga nagaisahanon. Kita mo na gani, no? Kung pala inom bala, bisan professional ang asawa, ginapakahuyan lang. Bisan may nagapalamati. Abi mo tita, division nurse pa to. Ang isa teacher man, pero wala ka sang mahimo. Tungod nga, puno sang alak ang ilaulo. Wala na sang husto nga isip, kag madula ang good manners and right conduct. Not all tita, kay may 4 man ka members sila sadto nga under Disaya. Bisan doktor o mataas ang pwesto, pero sang kasinggit na lang sang asawa. May nadumduman man ako ng isa ka member, wala labot nga alak ang bisyo, may ibang babae pa aside sa tunay nga asawa, tungod nga madamo ang kwarta. Tita, I have to close now. Medyo malabo naman ang paningin ko. Lastly, here's my regards, kisses and prayers. God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. And of course, the poem, Ang Bisyuhan. Taong bisyuhan, walang aabutan, palaging magulo ang tahanan. Walang katahimikan at kasiyahan, gulo ang madaling madatnan. Huwag ibuhos ang lahat na kagustuhan. Isa-isip ang kasamaan, darating ang kalungkutan kung walang problemang madatnan. Ugaliin ang katamtaman ang bisyo na magugustuhan. Laging masisiyahan sa mabuting kaisipan. Susundin ang kapayuhan upang maging masaya ang kalooban. Lahat ay magkakaunawaan. Pamilya, laging masaya sa tahanan. Kung mag-asawa nagmamahalan, nagkakaintindihan at nagsusunuran, gagalangin kayo ng mga kabataan. Kaunlaran, kaligayahan, makamtan. Magdasal sa ating puong may kapal, kaawaan tayo kailanman. Grasya madali sa tahanan. Ugaliin ang pagmamahal at itapon ang kasamaan. Masaganang bagong taon sa inyong lahat. Lola Amparing.
Well, Merry Christmas and Happy New Year sa imo also. Lola Amparing, grabe no? As in, kadamo pagid sa nga, imo nga ma-recall nga mga inagyan nimo a long time ago and now, ginapagwa mo kag kanami, no? Kay ti madumduman mo pa, like, sino ato, ang mga tao nga ato, ang mga miyembro sa grupo, kag ang mga asawa, ang mga incidents, nga hindi mo gid makalipatan. No? Well, budlay gid man nga tubangon ang isa ka tawo nga hubog kay ti wala na sa husto nga paminsaron. O kay isa hindi na gani makakilala, no? Kung sino iya nga kaatubang. Kay ti napuno na sa alcohol ang iya nga ulo. You are right, Lola Amparing. Gani kun mag-inom, hagan-hagan lang. Pero tidira man ako nung nagagwa kung how you are sa imong mga partner, sa imong mga asawa, or even ang mga babae nga may mga times nga nagapahubog man. Kag dira nagagwa no kung how you treat ang mga kilala mo, ang mga members ng imong family. But it is always nice no nga mangin kalma lang, relax lang, and maintain nga maayo nga pagsinarayo, maayo nga treatment sa mga importante nga tao sa imo nga kabuhi. So salamat gid sa imo, Lola Amparing. Ano abi kay ti mga lechon kag batchoy ang ginahanda niyo to permit paano man na bi? Anyway, salamat gid sa liwat, Lola Amparing, and keep on sending more stories diri sa KLP. 5 minutos bago magabot ang takna nga alas 3 sa hapon, mga kabombo. Sa inyo mga istorya dira, pwede gid nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And before kita magpapati sa aton nga special nga Christmas song para sa inyo, yari anay ang mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa siningang semana tubtob sa Disyembre 24. Buwas, Biyernes, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda na talana nga magdulong sang ila pamasko ang regalo pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka matahong nga musical show sa sulod sa 2 ka oras sa Disyembre 23, Biyernes, sa concert at The Plaza, Magalupok, alas 6 ng gabi. Sa mga kaiwatan na pulo ka mga Plazuela di Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Disyembre 25, Domingo, masangkad nga bukas ang ganaan sa Latolda sa mga luyag nga magtambong sang misa sa adlaw sang Paskwa sa mga petsa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa atod pangayon sa Ginoo, ngatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan, ilabinagid sa mga tinion nga hindi kinaandan. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and peaceful world. Kagaron sa ato naman nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 3 ka adlaw na lang gid kag Pasko na, mga kabombo. Ari naman ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para gid sa inyo. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na,
Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa, pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, Maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Mga kabombo, thank you very much Ed, for joining me today. There is a KLP. Siyempre, boss, kita gihapon na mag-aobdanay. Salamat Ed sa inyo kung sa inyong mga stories. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God